Christmas sa may mga ikasarang ang lechon with its shiny reddish brown skin on top of the table ginafiestahan sa bilog na pamilya. Family members, relatives, and friends would troop over and start getting their bits or pieces. Siyempre, ginauna ang tuman ka crispy nga panit. Ini ang ginaserbe with a thick liver sauce or a soy sauce and vinegar dip. Ang leftovers ni, siyempre, ginahimo naman nga lechon paksiw. Amo ina nga extended ang Pasko bangod sa madamo nga mga pagkaon kaangay isang mga leftover foods. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagid siyang iban. Buang ako. Pero layo pagid na sa patad. Ako isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako sa guyog sa mga sugal. Apang permigid ako nagapamati sa mga balita kag drama sang Bombo Radyo. Madamo ako sang nahibalaan nga istorya. Kinarahan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahan na kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kakaroon, suguran ko na ang pagsaysay. One day, isasado ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Mapos lang ang akon pamangkot sa imo, Pedrito. Makabalos ka na. Pamati. Nga kadamo sang babae nga nagbalata sang tsimpo hapon. Kahapon sinasabton ka kay Pas. Kabalo ka, kadamo sa mga soldado nga nagkaramatay. Amo na gaging pang double time nila ang pag-ubra ng bata. Sala! Sala! Nga sala nga ako niya sabat ka kay Pas, kaya mo na pinakain sakto nga sabat. Hindi na among sabat. Ay ti ano man gali? Nagdamo ang bata sang tsimpo hapon. Kay man, tanan nga lalaki nga nagpalanig-as ang kahadlok, ganigin kalitan ini sa mga babayi, gani nagdamo ang bata. Hindi ka naman. Wala ka gihapon makabalos, Pedrito. Hindi ka maayo magrason eh. May plite ka da. Pwede ka na makapauli. Ati, amo na ako ka kay Pas ha. Mano ka man de? Wow animal, perdi naman ko. Apang pinusupog ilang makiro nga to mo. Pero hindi Maria, di ka na siya makatuman. Dasun tuig, lawyer na ko. Siya, bakiro ng Japon.
Ano ka matan? Ay, kasakit sa akong tiyan, Lolo Morris. Kanya anong ginkaon mo haw? Chocolate. Ano nga chocolate? Wala ko makanumdum, Lolo Morris, pero ginatag lang to ni Chotagoy. Silinya, may nagatag sa iya sang chocolate nga to. Ano pa ginatag niya sa akon? Pati gani si Nelson ginatagan man niya. Kag nakasakit man tong iya tiyan subong. Ay, amugali. Kung hindi ako magsala, ang ginpahaboy to ni Albina nga chocolate sa basurahan, bro. Amo tong ginatag niya sa inyo. Baw kita mo gid lang ni. Ang chocolate sa basurahan, ginpulot pa ni Tagoy. Man, dalok-dalok matuod. Dali lang. Pangayuan tagakwarta kay Albina para nga makabakal ka chocolate. Inang imported gid nga chocolate. Dali lang ha. Uy, matan. Kung maglakat ka gani, sabton mo man ang singgit ko sa imo ha. Lolo Morris, Dinto makadto si Matan man? Nga gadali-dali isa sa paglakat? Matan! Nasiga! Para chocolate man lang nga imported ang ginapabakal ni Albina sa imo. Si Lolo Morris. Pabaklon ko nun ni Barikoson si Matan sang chocolate. Bakal ka kuno sang malahalon. Kag ang bago ginhimo. Hindi ka kuno magsunod sa iban. Nga expire na, ginapulot pa sa basurahan, kagkaunon. Lolo Morris! Uy! Kay konsundon mo kuno ina nga style. Siling ni Albina, matubuan ka sinabukol. Hoy, Lolo Morris! Daw akong ginapabati-batian yun ni Barikoson na. Ay, hapdian ka kuno kay may pilas. Nga ikaw lang kuno ang may bukol, how? Ari naman, nag-spokesperson naman si Lolo Morris. Ate, kung sa bagay, Lolo Morris, kaghambalon mo man si Barikoson, ha? Nga siya lang ang may barikos, ha? Tagoy! Hambal ni Albina! Buklan! Hambalon mo man si Barikoson, ha? Nga Barikoson! Yes ka? Gaya gani ko isa kayaw nga batsoy. Oo, Samson, Isa kayaw mo lang nga batsoy ang gin-order ko. Nga duha ka kutsarang ginbutang mo, aw.
Ang isa, Samson, para sa pagkandos mo sa langaw. Aragay. Batan, ara si Barikoson kasi huling sa ila tiyangge. Kag-ara man ang iya spokesperson nga si Lolo Mores. Abi, singgit ka ha? Singgit ka nga litson naman ang aton sudan. Pero tagoy, buka-buka malang aton sudan. Kabalo ko Para lang nga makabati si Barikoson Paugtason ko naman siya para nga magdugang ang iya Barikos. Sige na, tuduhi gid ang pagsinggit ha. Yoho! Let's naman amon sudan! Ina iya. Abi, tuduhi pagid. Yoho! Let's naman amon sudan! Very good. Kabati kasi nahuling, Albina. Nagasinggitan naman si Matan nga litson ng ilasudan. Pero hindi ka mo magsabat. Ako ang bahala magsabat. Huling! Nagsiling si Albina. Ngay ula sa damog ang sarsyado nga baboy. Kag ang makaroni pagida kuno sa ref iula man. Matan, abig ting ido ta. Basi makagwa ina kag makakaon sa makaroni kag matubuan sa Barikos. Hoy, tagoy! Hindi gani pagpailabti si Albina, ha? Kaya wala gani siya nagatingog-tingog. Ginahilabtan mo gidyang nagapahimunong. Maghampang ka na guro sa atubangan mo, kag hindi mapangilabot, mayo pa. Oy! Ara ka na gali, Lolo Mores. Hambala ang iban dira nga hilo Hilo man na kuno sa bukol mo. Amo man sa iya Barikos Mapungko ko di balaanay sa puno nga ini. Nga permi ko ginapungkuan. Mapahuhay ko anay diri kay perti ka init. Ay. Maayo diri kay matawhay. Oh. Uy. May nagapungko man gali sa piyak nga puno sang kahoy, ho. Uy, hala. Duha ka kurang. Uy, hala. Kaswit sa ila, ho.
Nagauyatay pa sila nga duha? Pila na gani ka tuig nga naganubyahan ay kita? Ay, madugay na. Maasintinyal na kita. Dion na siguro nga mapakasal na kita, sweet. Hindi lang hanay. Kay maakig ang akon nga iloy. Siling niya, bata pa ako para nga magpakasal. Basi kon ibaylo mo ako. Kaiman, piang na ako. Man veterano ako sang nagligad niya inaway. Wala kaso. Ikaw lang ang akon pilion. Subong kag hasta sa katapusan. Ay, abaw. Mahulat pa kita sang pila ka tuig. My dear sweet. Ay, abaw. Dear sweet. Kinahanglan. May timsong kita nga duha, sweet. Ano ang timsong mo nga gusto? Ay, tuyang. Tell us sweet tuyang at all. Tuyang too early to in love. Ay, abaw. Kanami isang juit nila ba? Makoy. Nga, Chalbina. Dublihon komplete ko sa imo. Bawa, salamat kay Chalbina, ha? Pero sa isa ka kondisyon. Ano na nga kondisyon, Chalbina? Bungguan mo si Buklan. Bah, si Chotagoy. Ato siya matodo, nagalakat. Oo, siya ina. Mauho, nagatiskog pang liog. Nagastanding collar ang polo. Kay manahadlok siya nga makita ang iyang bukol. Bunggoy siya. Kinublihon komplete ko. Base kon makig siya. Ako may balo. Budlay na iya, Chalbina, ya. Isa ka gatos. Hindi ko, delikado na yan. 3 ka gatos. Dila! Pero basta, 3 kagatos, ha? Oo, 3 ka gatos. Bunggoy lang si Buklan. Panguyak! Suicide na ni Chalbina! Bye! Aragoy! Hindi. Nabungguan ako sa tricycad. Kap, nabungguan si Chotagoy sang tricycad.
Patay, Ged. Buhi, pakap! Makanto ni siya, Kap. Maakusar. Iakusar yung driver? Si Chay Albina. Kaya si Albina ay akusarya. Kay si Chay Albina ang nagsugo sa driver nga bungguan si Tuy Tagoy. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo! Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag sa mga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic church to be declared as pro-cathedral in Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulso. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad, amo na lang gid ang amon kakibot, sang ginhambalan kami ni Madam Sally, nga may balayran kami nga 120K. Gani nga nagaduha-duha kami ni Dayan. Diri sini nga bahin, mapadayon ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Dali lang bala. Nga i-compare ninyong inyo ginaplayan sa iban. Inang fly now, pay later, lawig pa na iya. Dahil isa pa na iya katuig ang hulat ninyo. Kagkadamo pa sang kuskus balungos, iniya tanawan nyo.
Dasig lang niya kay direct hiring ini mo. Wala nyo nakita ang mga ginpalakat ni Madam Sally, ha? Kadamo na. Ay, oo man no. Kag isa pa, wala ini ginabuyagyag sa kadamaan. Kay bisan siya mismo nagasiling nga mahinay ang paglakat niyo kung kadamo sa inyo. Mas gusto niya nga per batch. Pero, nga sa iya kita mabayad. Anong buhat mo silingon, Dayan? I mean pala nga, ang iba niya, nagabayad sang placement fee through agency. Pero, kita iya, sa iya gid personal. Basikon kaltasan niya nga ton kwarta. Natural. Paulo? Ano nga natural man? Girls, Ario. Kung kamo man abing nagapatigayon, hindi ka mo magsiling nga wala gid kamo dira porsyento. Uy, tuod no? May point ka man, Pao. Oh, see? Ang ginatanaw nyo biyang application nyo lang. Paano naman yung tao nga nagapalakat? Natural may kwaon gidaya si Madam Sally. Ang pinakagamay siguro nga makuha niya sina, I think mga 10,000. Oo, gali no? Kung ako man sa lugar nila, ini man pwede nga mapatigayon lang kuya, nga wala sang sukol. Amo gid, kagpaminsaran nyo bala. Kung hambalan nato ng iban nga working agency sa Pilipinas, dugay pa katama na. Kamuya, sa pila nyo kabulan nga ato nakamuto, bawit nyo na dayon ang gasto nyo. Oh, hindi bala? Husto ka, Paulo Husto ka. Salamat man kay ginpaathagan mo kami, Pao. Kung wala tani, naglibogid ang ulo namon ba? Maglibogid ang ulo namon, tub-tub karon sa gabi. Gani hindi na mo magpadugay-dugay pa. Amo na ning inyo tsansa. Gani grab na. Madam Sally, ari nagring bayad namon Yes, madam. Ari nang amon nga payment. Wow! Kadasig sa inyo magbayad, Gusto namon nga matapos na ini para nga makalakat na kami dayon, madam. Oh, yes. Now nga ari ng inyo kwarta, ipadala ko dayon ini. Agad ma-process ang inyo papers. Uy, in pesos gali ini tanan? Di ba hambal mo, madam? In Philippine peso na lang, agad nga hindi na kami mabudlayan? Oh, I said that? Okay. I'm sorry. Pasensya na ha. Kaya medyo nagaedad na ako sige. Isipon ko anay ini. I got 120,000 pesos from you, Dayan, and 120,000 pesos from you, Jasmine. Nika. Kailista ko diri, ara na. Nalista ko na. Ara, ha? Nakita ninyo? Nalista ko sa notebook nga ini. Finally, you're set to go, ladies. Thank you, ma'am. Okay na kita, Dayan. By the way, din ang boyfriend mo, Jasmine, si Paulo. May work siya, madam. Amo ina nga kami lang ni Dayan ang nagkadto diri. Okay. I get you seeing you together when you come to me. Okay lang. Okay lang bala kay Paulo nga magbulagay ka mo kung makaobra ka na? Nahambala na namon ina, madam. Okay lang siya. Oh, yes. Kaya kung makakadto ka na dito sa Canada, then makasettle, pwede mo siya nga ipetisyon nga makaapas sa imo. Yes, madam. Okay. Sure na ka mo?
Ngay hatag ninyo ining money ninyo sa akon? May salig kami sa imo, madam. Good. Okay. Hulat na lang kamusang tawag ko, ha? Matapos nga, mapadala ko ining kwarta sa kilala ko dito sa Canada. Ba? May nagapanawag. Sino ini man? Alas 6 pa lang gani isang aga. Anay ka bala, kisabton ko. Hello? Hello, Jasmine. Good morning. Madam Sally? Ay, good morning, madam. I got a surprise for you. Ha? Ano yun na, madam? Your application has been approved. Ano? May application? Na-approve na? Yes, Jasmine. And I'm so happy for you. I will meet up with you all at 2 p.m. later. We will talk about the preparations, okay? Okay, madam. Okay, madam. We will meet at 2 o'clock in our house. Bye. Bye, madam. Yes! Naghatag kami sang amon bayad kay Madam Sally, kag amo na lang ang iya kalipay sini. Kag isa ka adlaw sina, nagpanawag sa akon si Madam Sally, kag ginpahibalo niya sa akon nga approve na nga akong proposal pa Canada. Sa pagpadayon ko pagit. Mamsi, anong natabo? Paulo, approve ng application namon. Makaobra na kami sa abroad. Ha? Matuod, Mamsi? Oo, Papsi. Si Madam Sally atong nanawag. Uy, yes! Abo, Mamsi. Maka-abroad ka na gali sini, ha? Wow! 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 Oy! Makalakat lagi sinig kita, guys! Piho na ini! Ara naman siya, Jasmine, ho? Sa piho naman siya magluhambal sa tunga. Pabay lang siya bala. Kaya daw nasadyahan naman ako sa iya. Ano? Nasadyahan kasi na sa iya? Kailinit balaya sa iya. Do sa piho. Mayo gani ina Kaya may naghahatag sa aton sang kaisog sa grupo. Guys! Excited man ka mo? Yes! Yes! Sino ba nabing hindi ma-excited sini? Kanami, kay kadasig sang aton processing. Amugid. Oo man, amugid na eday. Basta may kwarta nga padanlog. 120k man bala ang ginbayad mo? Yes! Paghambay nga 120k, nag-withdraw ko dayon sa akong bank account no, kaginbayad. Ako gigani ko nung una nga nakabayad May pagkahangin noon manigaling ang pagkababayin mo. Shh! Hello, ladies and gentlemen. Ari na si Madam Sally, You really a Madam Ma'am Sally? Ay, ngagin palakpakan ninyo ako. It's not me, ladies and gentlemen. It's your qualification. You are all qualified. So, amo na, nga madasig ang processing. Natabuan gid nga, nagakinahanglan sila subong sang workers dito sa nursing home. So, before I go in, let me say, congratulations! Okay. Let's get down to business.
As you can see, ining papel nga ginauyatan ko, amo ining final list sang tanan nga siguro nga makalakat na. And of course, ari kamo diri tanan. Wow! Tungod amo ining original copy eh. As you can see, may seal kag perma sang company dito. So, ang himuon ninyo is have a photocopy of this. Madam, ako nang bahala nga magpa-copy sina. Okay, Julie. I forgot. May assistant kali ako. Guys, tagaan ta na lang kamo sini sa inyo copy, ha? Kag sukton ta lang kamo sang pa-print ko. Okay? Madam, may I ask? Sinong imong friend ka nag-process ang amon papeles dito? Si Georgine Tan. Georgine Tan? Anong rasa niya, madaman? Pinoy man or what? Yes. Filipina siya. Pero naging Canadian citizen siya tungod madugay na siya dito eh. Ay, wow! Kag sa ulihi, kung magstay ka mo dito, mangin Canadian citizen man ka mo. Isa na sang goal ko, madam. Kanami dito sa Canada eh. Tungod madamo sang job opportunities. Yes, Julie. Sa work lang, ikaw ang mangampo. You can have 3 to 4 jobs at a time. Oh, wow! Ay, tuot, Madam Sally. Yes. Ganing mahambal ko sa inyo, magbakal na kamo nga daan sang inyo mga travel luggage, mga maleta. Kay sigurado, makalakatid ka mo sa madali nga panahon. Mams, Ario? Oh, mas matawam ini nga maleta kumpara mo dra sa ginpili mo. Pero mas gusto ko ang color sini. Gusto ko ang white para nga makita gid. At kundi mangayo kita sang may kulor nga white sini eh. Pero amo lang ni nga brand ang pilion mo ha. Manbakod niya. Okay sa din gini si Dayan? Ato siya nagpili sang butas. Butas? Oo. Hindi bala mo ng tugon ni Madam Sally? Kung marilis ang next batch, sang papers ninyo halin dito sa Canada, laban-laban, December, makalakat na kamo. Kamahal diya sang boots siya. Sa ukay-ukay ko yung mangita. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong patuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Paano mapabilin nga safe ang ibupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog.
Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad ukon pamilya ang imo puluyan. Ini agud ila malantaw ukon mabantayan sa tion nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kun tapos na ang imo paglakat ukon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tion sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligan, nakita ko na ang kapinasahi ni Isabella. Nakita ko kung ano ang iya ginahimo kung ara siya sa sulod sang balay. Isa ka adlaw sina, nagsiling siya sa akon nga makadto siya sa pagmamasyar sa kakahuyan. Sanggin pamangkot ako ni Senyora Mercedes, ginsugiran ko siya kung diin makadto si Senyorita Isabella. Kag sa amon pagsugilano ni Senyora Mercedes, ginsugiran niya ako
nga sa amo nga kakahuyan, nagapakita permi ang anghel sa mga tao. Sa pagpadayon ko pagid. Do sa hindi gid ako makapati, na may anghel diri nga nagapakita sa tao? Makatilingala? Pero, malibot-libot manabi ako. Base pa man lang kung makakita ako sang anghel, Kung amo, ang makita ko nga mga anghel sa mga painting, amo gid ang ilang nga itsura. Oh, ano ayan ang akon kalipay kung makakita ako sang anghel? Ari na ako sa simbahan nga abandonado. Ba? Nakabati ako sang kulas. May baka siguro sa likod sang simbahan ay. Wala man sang baka? Wala. Nakakita ako sang isa ka lalaki. Nagapungko siya sa dako nga bato. Kag nagatulog siya sa akon. Ay, kagwapo sa iya. Kag ang iya mga mata, kanami tulokon. Ara, nagtindog siya. Kataas sa iya. Kag hubin pa siya. Tubo-tubo lang kami nga duwaw. Ara, nagpalapit siya sa akon. Buenas tardes. Diin ka makadto? Diri lang. Nagalakat-lakat lang ako. Daw nakita ko ikaw matuod, dito ka nag-i-star sa balay nga to. Oo. Dito ako nag-i-star. Ikaw? Diin ka nag-i-star? Diri ka pala nag-i-star sa farm nga to? Medyo. Ati, may plano ako nga mag-picnic, boss. Bangod Domingo man, boss. Siguro, pwede ko ikaw nga maimbitar nga makaupod sa akon? Okay. Maupod ako. Makitaay kita diri, boss. Sige ha. Dira ka na. Ato na siya. Naghali na siya. Ay, mapadayo naman ako sa akon paglakat, Ang dumdum ko, hindi siya mag-upod sa akon. Apang salamat, kay nagpasugot siya. Ano ba lang natabo sa akon man? Nga, hinali lang ako nakabatsyag nga. Do gusto ko siya nga makaupod. Ay, balik doon ko siya. Wala na siya. Nadula siya sang hinali. Sa ano niya nahimo, ina? Nga makalin sa ang amo sinakadali. Ay, makatilingala. Pero, nalipat man ako magpamangkot sa ngalan niya. Sinuwayan siya. Apa nga do amo pa lang ako nakabatsyag sang amo sini. Madamo na ako sang lalaki nga nakilala sa syudad. Apang lainin ng lalaki nga nasugata ko. Do sa may ano siya, nga bato balani nga nagahigop sa akon bugos nga pagkatawo. Chay Paulina, may picnic akong kaadtuan, buwas ha. Handaan mo ako sang balon ko ha. Oo, senyorita. Mga pila ka mo ang mapiknik? Duha lang kami, Chay. Duha? Ate, sige mahanda ako sa para sa duha nga makaon.
bala ang siling ni Paulina nga mapiknik ka mo buwas iha? Oo, Tita Mercedes. Kag may kaupod ako nga isa ka lalaki. Oh, lalaki? Oo, isa ka lalaki. Sino siya? Nalipat man gani ako magpamangkot sa ngalan niya, tita eh. Amo gali? Mapiknik kami buwas dito sa may kakahoyan. Iha? Basi nagakinahanglan ka sang chaperol? Hindi na, tita. Maayo siya nga tawo. Hindi siya malain. Nakahibalo ako sina. Kung amo sina, buligan ko na lang si Paulina nga ihanda ang imo balon para buwas. Nagpahanda sa pagkaon sa Senorita Isabella sa akon, tugod mapiknik sila pagkaaga sila. Sang mahibalaan ni Senyora Mercedes, nag-offer siya nga mabulig siya sa akon sa paghanda. Sa pagpadayon ko pagid. Senorita, nasunod ko na sa basket ang imo balon. May bino dito, may mga prutas, kag may mga tsokolate, kag may cake nga gipadala sa imo si Senyora Mercedes. Gracias, Paulina. Sige, malakat na ako. Ato na siya. Dito sa mapiknik sa kakahuyan. Sa diin, nagsiling si Senyora Mercedes nga may anghel nga nagatuhaw dito. Ay, ambot Kanami na siguro kung makakita ako sang anghel. Kag naplastar ko ng akon mga dala nga balon sa may puti nga panapton. Ay, wala pa siya. Pero mahulat ako Temprano pa manini. Basi karon dugay-dugay pa siya maabot. Pero, basi kung matuod nga hindi siya mag-abot. Nga pala nga kinimbitar ko pa siyang mag-picnic man. Samtang nga bago ko pa lang siya makita. Wala gani ako makakilala sa iya Ba? Nakabati ako sa tikang. Ay, siya na ina. Ari na siya. Kag nagapakadto na siya diri sa akon. Naulihi bala ako sa pag-abot? Hindi. Hindi gid man Magpungko ka. Hatagan ko ikaw sang bino Salamat. Ay, ari ang bino. Para sa imo Amoy niya ang bino? Oo. Wala siya makakilala sang bino. Samtang taga-diri man siya nag-i-star sa lugar nga ini Kag pulos bino ang tanom sa mga tao diri. Pero sa panulo ko, danagdugang ang kagwapo niya. Kag ang iya bugos nga lawas. Do sa may kasanag nga nagapalibot. Do pareho pala nga kadahulag niya. May kasanag nga nagagwa sa lawas niya. Hindi ako makangop. Amoy ng sabor sang bino? Wala mo pala maluyagi ang sabor sang bino? Ano ba nga klase sang bino ang ginainom mo?
Wala kaso. May dala ako nga chocolate. Gusto mo ba lang magkaon, sina? Hindi. Dali diri. Ginuyatan niya nga akong duha ka kamot. Kaginpatindog niya ako. Ay, hala. Kinakos niya ako. Kag nabatsyagan ko nga. Do hindi man ako makapamatok. Hakson ko man siya. Ay, kanami isang panit niya. Kalumbok. Kag ano ini? Samtang nagaksanay kami. May hangin nga nagapalit sa akong buhok. Mabasko nga hangin. Kag ano ini? Naputos kami sang kasanak. Masanag kaayo. Apang hindi ako makakita, bangod kasilaw kaayo. Kag nabatsyagan ko. Na daw sa ginaalsa ako sa aire. Ano yun eh? Nabatsyagan ko. Naginbutang niya ako sa duta. Muklaton ko nga akong mga mata. Wala na siya. Nadula siya sa hinali. Apang bago lang ah. Segundo lang ang nakaligad. Ari pa siya. Pero subong, wala na siya. Kagang akong dalangan nga mga pagkaon kag baso. Nagkalatumba. Ginpalid sang hangin. Apang ano palang nabatsyagan ko nga iniman? Wala ako nagbatsyag sang katingala nga nadula siya. Do pareho pala nga amo na ining ginasaligan ko nga matabo. Himuson ko na lang gani ining akong mga dala kag magpauli. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Madamo gig nga salamat. Basta Radio Bumbum. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa nga espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutoon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Paskwa, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluid. Sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 6 minutos sa kaligad sa tak na alas 5 sa hapon, maing hapon, mga kabombo Negros Occidental. Sunod sa Bacolod, kag bilog gawas sa Visayas. Sa kaplag ng Bombo News and Views, afternoon edition karon nga daw sang Lunes, Nobyembre 21, tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin 34 dias na lang, Pasko na. Kakaroon mga kabombo, ito na kita sa aton sa ring mga headlines. Ginapatihan ng miyembro sa New People's Army patay sa nagluntad ng enkwentro sa tunga sa militar kay rebelde sa syudad sa Gihulngan kay Inasang Aga. Abogado sa syudad sa Bacolod ginalantaw nga magapasiguro sang seguridad sa pungsod ang pagbisita ni US Vice President Kamala Harris. Coach sa football, nagpahayag nga tumalagsahon sa kasaysayan sa football nga nalutos ang host country sa match sang FIFA World Cup. Mga drivers kag operators sa traditional jeepney naglaom sang positibo nga resulta ang meeting ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez kag LTFRB. Presyo sang prutas nagsaka samtang nagalapit ang Pasko sa bagong tuig. Walo ka mga kompanya luyag nga magupod sa bidding para sa garbage collection sang syudad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 7 minutos sa kaligad sa tak ng alas 5 sa hapon kagaron. Mga kabombo, lito na kita sa madetalye. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Pon si Espino. Ginatumod pa sa motoridad ang matuod nga identity sa napatay nga miyembro sa No People's Army o NPA sa encounter nga nagluntad sa Barangay Trinidad sa syudad sa Gihulngan, Negros Oriental kay Inasang Aga. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Captain Dorsisimo Cuyag Jr., Acting Civil Military Operations Officer sa 62nd IB Battalion, nagaparayon ang ginapaligan nga clearing operations sa mga militar kasunod sa nagluntad nga enkwentro sa tunga sang tropa sang gobyerno kag rebelde. Ginakilala lamang ang napatay nga si Ka Rodi, apang gintumod pa ang matuod nga identity sininga. Suno kay Kuya gin kadtuana sa makatapos sa mga kapulisan sa syudad sa Gihulngan kag katapos sang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang sabit ka syudad agud nga kuhaon ang bangkay sang napatay nga rebelde kag mapaybaluman ang pamilya. Suno pa diri madamo naman sa instances nga ang napatay nga rebelde ang girereklamo sa mapumuluyo nga nahadlok ang maini bangod diri bangod o kon ang maini bangod nga sa ginadala nga F-16 kag ginampadangat man sa militar. Suno kay Kuyag una man nga nagpalupok ang grupo ni Ka Rudy ko sa diin nagbalos man ang tropa sa gobyerno. Ginahibalo naman sa mga otoridad kung ano matuod nga posisyon sini sa Center Negros 1 bangod sa inisyal nga impormasyon nga nakuha sa maining isa ini ka SGU sang grupo. Nagpasalamat maining sa wala nalaga sa tropa sa gobyerno sa nagluntad nga enkwentro sa tunga sa militar kag mga rebelde. Nagpanawagan man ini sa mga nabilin nga rebelde nga magbalik na sa sabak sa gobyerno bagod indi man ang maini maguntat na sa paglagas sa ila agod nga sila ang madakpan. Maraming mga concerned citizens na nag-report na itong tao na to palaging may M16, natatakot na sila. Kaya ito inireport nila sa amin. Kaya ito iniorbitan ng tropa, positive. Una siyang pumutok kaya nag-reply ang tropa natin. Initially ma'am, 5 to sila eh. Initially 5 nung nakita ng tropa natin. So
Si Captain Dorsissimo Cuyag Jr. ang Acting Civil Military Operations Officer ng 62nd IB o kon 62nd Infantry Battalion. Samtang ginalantaw sang abogado sa syudad sa Bacolod nga dako nga impact sa China ang pagbisita ni US Vice President Kamala Harris sa pungsod Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Jomax Ortiz, ang presensya ni US Vice President Kamala Harris ang naghatag sang signal sa pungsod China nga hindi mag-annex sa Spratly Island nga yara sa territorial waters sang pungsod. Suno kay Ortiz, apisar nga nagdaog ang Pilipinas sa arbitral tribunal ruling sang tuig 2016 apang wala ini sang enforcement power. Sunod diri bangod wala sang enforcement power ang ruling, ipaagi naman ini sa diplomatic course. Ginalantaw man ni Ortiz nga naghimo na sang tikang ang Estados Unidos agod nga masalbar ang Taiwan sa pagpanakop sang China agod nga hindi magluntad ang domino effect kaangay sang ginhimo sang Russia sa Ukraine. Suno kay Ortiz sa tion nga makuha sang China ang Taiwan, ang domino effect sini amo ang kuhaon man sang China ang Spratly Islands sang Pilipinas. Suno sa abogado ang nasambit nga isla sa West Philippine Sea, isa ka strategic nga lugar bangod sang 1968 ini ang nadiskubrahan nga may maayo nga source sang oil. Sa nasambit man nga isla ang madamo man sang makuha nga mga isda. Ginpahayag ni Ortiz nga kung nagpanindugan lamang ang nakaligad nga administrasyon, mahimo nga wala nakuha ang pila ka mga isla nga napahamtang sa territorial waters sang Pilipinas nga makita sa West Philippine Sea. Ginpahayag man sang abogado nga kung maayo nga alay ang China, dapat ginkilala sini ang 2016 arbitral ruling. Sunod diri ang presensya ni Harris sa Pilipinas ang makapasiguro sang seguridad sang pungsod kag makapan-neutralize sang ekonomiya. Gindayaw man sini ang ginahimo sang administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga liwat nga nakipag-alay sa Estados Unidos bangod santo sa kasaysayan ang US ang nagbulig sa Pilipinas agod nga magtinad. Para ang presence sang pungsod Amerika ara man sa Palawan para nga masagang niya ang plano sang China nga base hindi lang kay Scarborough Shoals. By the way, Bumbo Arlen, ang Scarborough Shoals gin-occupy na sa China as early as 2012. No? Kag So may stand-off. Yes, kag ginhimuan niya da sa mga artificial islands. Kag ang military base ara naman da dira subong. And talking about Spratly Islands, this is very strategic. Nabatian si Attorney Jomax Ortiz. Ginpahayag sang football coach nga kon basihan ang kasaysayan sa mga host country sa FIFA World Cup ang nagdaog apang wala ini natabo sa opening match sa tunga sang Qatar kag Ecuador. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Dennis Estaniel, masami nga naga-perform sa Mayo agud makuha ang kadalagan ang mga host country sang World Cup apang natabo sa Qatar kag Ecuador amo ang naghampang man sang maayo ang Qatar apang natabuan nga mas maayo maghampang ang Ecuador national football team. Suno kay Estaniel, mga footballers sa Ecuador ang naggamit sang ilang skills kag dugangan pa nga may maayo sila nga striker. Gipagman sang football coach nga lain ang skills sang South American football team ilabi na ang nagapractice na sila sa dynamic playing. Samtang ang football ang isa ka contact sport kag natural lamang ang ma-injuries ko sa rin may napreparar naman ang FIFA nga physical therapists kag doctors nga mag-assess sa player nga injured. Gipagman sang coach kung may nasamaran nga player ang isa ka team nangin motivasyon man ini sa teammates sa mga maghampang pasang tudo o kung sa agud nga maghampang pasang tudo agud nga makabawi ang injured player. Samtang hindi pa man mapakta na may dalagan sang hampang sang Senegal kag Qatar. Bangod ang Senegal national football team ang isa man ka mabakod nga team bangod nagahampang man ang maini sa Euro Cup kag wala man ang maini nagakauli sa African Cup. Based on history, the host always come up with the best performance. Yung Qatar team ng football team is a strong team also. No? However, Ecuador is a better team during this. As you can see, they have one very good striker, which is very skillful. So siya, I think, is the key factor, and also the way they play. Si Dennis Estaniel, ang football coach sa siyudad sang Bacolod. Ginpaigman sang football coach nga dapat hindi pag-urahan sang nag-attacking depensa kag bola agod nga makakomiter sa football offside. Suno kay Estaniel, tawgan ang football offside kung ang player ang nagpasa sang bola sa teammate. Sinisamtang ira sa offside position apang kung ang depensa naman ang magapasa sang bola sa piyak nga team, hindi ini makonsiderar nga offside violation.
Apisar nga naluto sa opening match sang 2022 FIFA World Cup ang host country nga Qatar batok sa Ecuador sa hampang nila kainas ang kagahon. Nagakalipay sa gihapon ang mga inibangod nangin madinalagon ang ilang pag-host sang World Cup. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Jonathan Lopez, Bombo International Correspondent sa Pungsod, Qatar, malinong na ang dalanon sang Corniche sa nasambit nga pungsod kung sa diin ini ang main festival zone sang FIFA World Cup. Suno kay Lopez, overwhelming ang crowd sa opening sang FIFA World Cup kagabi nga ginpatigayon sa Al Bayt Stadium sa Al Khor, 35 km north sang Doha. Ang Corniche Street ang ginapatigayunan sang drone show, water festival kag fireworks display kung sa diin ini ang libre man sa tanan. Nakadugang mas excitement sang tanan kag mga football fans ang performance sang K-pop singer nga si Jungkook. 12 ka tuig man naging preparahan sang fans ang pag-host sa FIFA World Cup kung sa diin nagpaobra ang Qatar sang dugang nga mga hotels agod tiniran sang guest. Ginakabig naman nga culmination sang Qatar ang opening sang World Cup. Maayo man sunod diri nga timing man ang paghiwat sang World Cup sa pasulod na nga winter season. So madala kag gidya kag nakalain gid ang alahi sa mabatsyag mo. Kag makita mo nakalain gid ang alahi ang nagkinadto dere. So grabe ang feeling. Hindi mo ma-explain like once in a lifetime lang gid matabo. Nabatian si Jonathan Lopez, ang Bombo International Correspondent sa Pungsod, Qatar. Wala nagakomporme ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental sa ginaduso ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga magtukod sang sub-regions para sa probinsya kag sa Negros Oriental. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Governor Eugenio Sebong Lacson kun madayon ang pagtukod sang sub-regions dapat temporaryo lang apang gipagman sini nga mas maayo kun ang tukuron ang Negros Alam Region agud nga maupod na lang ang duha ka probinsya. Suno kay Lacson kun ang rason sang pagpatukod sang sub-regions pabutang sa opisina sa mga national agency sa probinsya bangod may man nga makabutang sa satellite offices bisan hindi na magtukod sang sub-regions. Gipagman sa gobernador nga hindi man sabat sa pagpaayo sa probinsya paghimo sang sub-regions. Suno pa diri mas maayo nga isa una lang kariyon ang duha ka probinsya sang SAM nga magtukod sa sub-regions. Suno sa gobernador samtang nagadili ang pagdiyon sa pagtukod sa NIR mas nagabahal ang expenses. Nagalaw man ini nga mabalik ang NIR bagod man sa sentimento sa mga kongresista sa probinsya kag base man sa eksperyensya sadto masarangan sang NIR nga mag-function bilang isa ka rehiyon. Amo gyapon, as I said, amo gyapon ang aton objective, although the usual reason na ginagamit nila is that it's too expensive to create a region. Pero every time we delay it, it becomes more expensive. So might as well just get on with it. So, I think there should be more explanation about creating a sub-region. Ang kabayan sa pagpahig ni Negros Occidental, Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Hulato na lang sang grupo sang transportasyon ang resulta sang meeting ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez kag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board angot sa ginahingyo sang mga ini para sa modernisasyon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Albert Villanueva, chairman sang samahan ng mga tsuper at operators Negros o Estone, nagalaom ini nga mangin positibo ang resulta sang meeting sang alkalde kag sang LTFRB agon nga indi man mapabayaan ang mga magagmay nga jeepney operators. Nagapanindugan man ang grupo nga indi magupod ang mga ini sa kooperatiba para sa jeepney modernization. Suno kay Villanueva, hindi sila luyag nga ihatag ang ilang individual franchise sa kooperatiba kag magalain na ang ngalan sa ulihi kag hindi man mapadod ang sistema sang pagpadalagan sang mga units. Ginpahayag man sini nga nagahingyo ang grupo sa gobyerno nga hatagan pa sang duha ka tuig nga extension agud makapasad sang modernized jeep. Nagahingyo man ang Estone nga hindi pagpatamaan kataas ang standard sa modernized jeepneys bangod nga sarang silang makahimo sang units nga magasanto sa gihapon sa Clean Air Act. Nibiluan nga buwas, Nobyembre 22 matapos na ang duha ka semana nga moratorium sa dakpanay nga ginhatag sang Land Transportation Office Region 6 sa mga traditional jeepney sa Bacolod nga wala sang prangkisa. Kabay pa, nga mangin positibo, na hindi man mapabayaan ang mga gagmay natin mga operator, kalabi na yung traditional. Kasi amo niyang palangabuyan sa natin ng mga driver kag sa mga gagmay natin ng mga operator. Hintabo lang to din nila nga wala si Mayor Albe. May schedule na kami ito yato inistorya na parte sa nila mo o kung solusyon na parte sina sa mga problema. Nabatian si Albert Villanueva, ang chairman sang samahan ng mga tsuper at operators Negros o Estone.
Kapin ka sa 8 ka mga kumpanya ang interesado sa bidding para sa koleksyon sa mga basura sa syudad suno sa alkalde. Apa ang kontrata sa APM Construction and Development Corporation ang para sa koleksyon sa mga basura kag pagmaintenar sa landfill sa Bacolod ang maga-expire sa Disyembre 31. Sa press conference kipag ni Mayor Alfredo Benitez nga ginidiho na subo ang term sa bidding agod nga hindi na mag-extend pa ang nasabit nga garbage collector bangod siya ang wala man na namian sa performance sa kumpanya. Kipag man sa alkalde nga tinutuyo sini nga ma-recycle ang kapin sa 80% sa basura sa mga mapuslanon nga bagay kag pagi sini mabuhinan ang basura sa syudad nga ginadala sa landfill. Aminado ang fruit vendor sa syudad sa Bacolod nga nagmahal ang presyo sang prutas kag nagsaka ako nagdahina ang baklanay sang prutas. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Ninita Barcelona, nakadepende man sa size kag variety sang prutas ang presyo sang ginabaligya sa ilang fruit stand. Suno ka Barcelona, mas maayo pa sa nakaligad nga tuig nga madamo pang nagbakal sang prutas apisar nga may pandemic. Kuangay na lamang sa apple nga mabakal sadto sa napulo ka pesos kada isa, sa karon ni mabakal na sa 15 pesos. Ang mabakal sadto nga 2 ka bilog sa 25 pesos, ginabaligya na ini sa karon sang napulo kada isa. Ang dalagko ang mabakal na sa karon sang 50 pesos, pang sadto mabakal ini sang 3 for 100. Ang green apple ang mabakal na sa karon sang 40 pesos kada isa, pang sadto mabakal pa ini sang 3 for 100. Ang mangustin 250 pesos na ang kilo kag 30 pesos kada isa. Ang longan 300 pesos na ang kilo, grapes 250 pesos, tubtob 280 pesos ang seedless ni nga nagikan sa China. Ang California seedless grapes 450 pesos kada kilo, kag ang may liso ang mabakal sang 200 pesos kada kilo. Inapaayo man sa mga ini ang nagabakal agod may konsuelo man ang mga ini kag magabalik sa ila fruit stand agod magbakaliwat kag makabulig man bangod sa kapigado sang sitwasyon sa karon. Lain gidya sang last year yang daw nami gidya ang baklanay subong kapigado manog December na daw ay gigawa gagiho ang makabakalang giduro sang prutas siguro ti ang may kwarta lang pero ang daw ulo saktuan ng ila kwarta daw hindi man sila gid makaupumudar bakal. Nabatian si Ninita Barcelona, isa ka fruit vendor. Sa ato sa katapusan nga balita, dako pa ang street level individual sa bypass operation nga gipregan sa Bacolod Police Station number 6 sa Puro Katilingban sa Barangay 40, Bacolod City. Ginkalala arestado kay Joen Noblesa, 31 anyos, single ka residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa paginakop sa ang 11 ka headset transparent plastic sa saying nga may unod sa suspected sa bukalakipman ang buy-bust item. 300 pesos nga bill nga buy-bust money, isa ka coin purse, isa ka black pouch, kag 803 pesos nga cash proceeds. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Dax Santillan, OIC Station Commander, nga may nabaton ang mainis ang impormasyon nga mayara sa gapon sa nagabaligya ka nagagamit sa illegal nga droga. So kay Santillan, nagparigan man sila sa monitoring kag nagresulta sa pagka-aresto sang suspect. Barangay 40. So tigin monitor tani sa sang gusto kagin tigayon ta nadakpan ining aton nga subject person nga alias Nini. So iya nga kompleto nga ngalan naman si Joel Noblesa. Middle name niya Agosto kung makaton. Hubin pa sa katama no, 30 anyos pa lang. Wala pa man asawa. Kag suno sa iya amo ning una yang kaso. Si Police Lieutenant Dax Santillan, ang OIC Station Commander sa Police Station number 6. Sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mga kabombo, ato na panabalikan ng mga headlines. Ginapatian nga miyembro sa No People's Army patay sa nagluntad nga enkwentro sa tuga sa militar kag rebelde sa syudad sa Gilungan kaina sang aga. Abogado sa syudad sa Bacolod ginalantaw nga magapasiguro sang seguridad sang pungsod ang pagbisita ni US Vice President Kamala Harris. Coach sang football nagpahayag nga tumagsahon sa kasaysayan sang football nga naluto sang host country sa match sa FIFA World Cup. Mga drivers kag operators sa traditional jeepney nagalaom sang positibo nga resulta ang meeting ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez kag LTFRB. Presyo sang prutas nagsaka samtang nagalapit ang Pasko kag bagong tuig. 8 ka mga kompanya luyag nga magupod sa bidding para sa garbage collection sang syudad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Sa ato sa mga kabombo, Kamakasar Nation, may nabilin 34 dias na lang, Pasko na. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa papodo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kagsan ba na sa musunod nga palatuntunan ng Bombo Report sa afternoon edition opo sa kay Bombo Dennis Rubica. Kagkaroon sa ato sa nga Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Acciones may titulo Solusyon. Man na mga drivers ang tradisyonal nga salakyan. Duha ka semana ang plaso sa dalan hindi mo na makitaan. Kay sang LTO sila ang pagabantayan kay may mandato kuno nga dakpon suno sa kasuguan. Dapat ang gobyerno makadihon sang nagakaygo nga solusyon. Kay may pamilya man sila nga ginapakaon. Makaluloy man sila nga sa estudyante wala ipabalon kay may pamilya man sila nga sa laguron. Maayo man ini ang modernisasyon kay ang mga salakyan ila pagabaguhon. Apang basi commuters pagakulangon kay jutay lang ang nagabiyahe sa aton dalanon. Kabay pa sang gobyerno sila man talupang don, agud to hindi man sila magkonsumisyon. Sila mga tao man nga may balatyagon, nga ila mga hingyo sa gobyerno dapat man pagatamdon. Ang ini nga panguna-una pananawa nang ipadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya. You can feel it everywhere. 34 diyas na bin bago maabot ang adlaw sang Paskwa. Welcome naman kami na pagpalagan sa platungtunan ng Bombo Report sa afternoon edition. Pang Lunes, edisyon sa platungtunan, petsa 21 nagtikaroon niya sa bulan sa Nobyembre. Katatlo ka Lunes sa konsing bulan tuig 2022. Kamusta na mo? Welcome natin masuk. Welcome natin matagpulamate. Welcome natin sa mga kabombo sa kabagusan nga 61 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod kag mga banwa sumuman mga syudad sa kabagusan sa atong probinsya. Mga nakatuktok na live sa ating sa FBK YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di man sa bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, nila na makitaan, mabatihan, at papalagan si ngapon sila patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Maulo-ulano ng palibot ya sa syudad sa Bacolod. Kaupo dyan tagsadri kapon Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita, nga aton kapitamod balita aton ni Balon sining hapon. Sa aton si mga nagapauna mga balita lokal, inpaying na patay sa enkwentro kay inas ng aga sa may syudad ya sa Giolngan, Negros Oriental, nakilala na.
Santang anay bipat member gain patay sa mga armado sa Banuaya sa La Castillana. Sa aton sini mga nagapaunay ang mabalita sa palibot niya sang pungsod, pagpatawag sang Commission on Audit sa mga opisyalis ang Anay Duterte administration nga nagpirma sining kontrobersyal nga non-disclosure agreement sa pagbakal sa COVID-19 vaccine. Ang ginasuportaran o ginpaboran ni Senador Bongo. Amerika lawat naman gin-reaffirm ila sa commitment sa Pilipinas nga magabulag sa tanion nga may ara sang magluntad nga military confrontation sa ginagawan nga mga teritoryo sa South China Sea. Samtang sa balita sa lawas makabayan, United Nations Secretary General Antonio Guterres gintawag karon sa opisyal sa North Korea nga isa kapapit sa Estados Unidos. Kasunod sa pagkritisar karon sa United Nation sa masunod-sunod nga mga pagpatigayon sa missile test sa North Korea. Sa mga balita nga aton gapatamo, balita ato ni Balon Siningapon, pagpangalagad si Platutunan Bombo Report sa afternoon edition, makalaga lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox, kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach. Balik din pa palagi sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Ang 45 minutos na nakaligid-stock na alas 5 sa hapon. This time ko ang mga balita. Report ni Bombo Cherry Grace sa Tilan sa Patrol. Ang inpay na patay sa enkwentro kina sang aga. Yan sa may sudad Singulungan Negros Oriental. May ara na sang identity. Sometimes sa bipat membero. Ginapatay sa Marbado sa may banwa sang La Castellana. Kaupor sining sa Magkal. Ning Manog, nadakpan sa mga pumulo sa mga area sang Carbeco, Barangay Mandalagan. Ari sa pagkalay dito talis ng mga balita, gikan sa patrol sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, mayong hapon, kaming. Yes, Bombo Dennis, mapulo pa nalithing ang hapon, no? Subong adlaw sang Lunes. So makitaan diri naton Bombo Dennis nga kabugat gid sang lakat sang trapiko kag madamo gid sa mga pasahero nga nagahulat sang masakyan nila, especially kay Lunes nga adlaw kag buhi na sa mga estudyante kag mga empleyado diri subong Bombo Dennis. Tiya budlayan gid sila magsakay sang ilang masakyan kay gainulan ti kag perte pagid kabugat sang trapiko, especially sa Dalan Lacson, Mandalagan kag BS Aquino Drive, Bombo Dennis. So, Bombo Dennis. Go ahead. Bombo Dennis, no? Makadto kita sa aton nga balita nga natipon. So, nakilalaan na ang NPA nga na sapwan patay matapos ang engkwentro kaina sang kaagahon. Ginkalala ini nga siya Victor Baldonado alias Rodi. So ini siya na kilalaan o na identify sang iya mga kaupod sang una nga mga NPA kag iniya mga nagsungka na nga NPA, Bombo Dennis. So sila ni nag-identify sang pagkakilanlan ni alias o ni Ka Rodi, Bombo Dennis. So sa karon ang lawas ni sang NPA na panaog na sa sitio ako na panaog na ini siya kung sa diin siya na sapwan sa patapos ang engkwentro nga nagluntad sa sitio Bandirahan, Barangay Trinidad, Gihulngan City, Negros Occidental. So suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd Infantry Brigade, nakabaton ini sila sang report
sa pumuluyo nga mayara sang presensya sang NPA didto nga lugar kag persistent na katama kag natak-an na ang mga pumuluyo sa mga extortion nga ginapangobra sa mga NPA kag ang mga pangayo-ngayo didto sila nga lugar. So ginareport na ini nila sa mga militar apang matap na ini ang ginapangobra sang mga NPA dito. So nagdugay ang engkwentro sang mga 5 ka minuto ka ginalantaw nila nga ang naengkwentro nila nga mga NPA is mga 5 kabilog ka grupo ini sila ginaligal grupo ini sila sang Central Negros 1 nga mga NPA bombadani. So na-recover sa engkwentro ang M16 isa ka bilog, 3 ka magazine kag 42 rounds ang M16 emulation kag pack nga may unod sa mga personal belongings sa mga NPA. So kaluyan man babadanis no nga wala may nasamaran sa grupo sang 62nd Infantry Battalion. So babadanis yari bala pamatian naton ang pahayag gikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade. Ini nga no, pasado ng mga alas 6, Iluntad isa ka enkwentro no, between sa tropa, mga elements ng 62nd Infantry Battalion and mga armado no, nga mga NPA nga ginapatihan mga membro ini sa Central Negros 1. Ang atong tropa, nakabaton na ni ka mga reports no sa mga pumuluyo regarding sa presensya and amo na no nga nagkandak na sila sa operation tungod nga daw persistent no more or less nga accordingly nga may mga reports sila nga nabaton nga ara no ang armadong NPA again daw napak-ana ng mga pumuluyo dito no sa mga extortion no sa pagpangayo-ngayo nila kasi sa tinagdatan man ang mga pumuluyo. So amo ni ang naabutan sa atong tropa kay Nangaga and nagluntad more or less mga ang enkwentro hindi man lawig no mga more or less mga 5 minutes and estimate sa mga tropa natin is mga 5 kuno no more or less estimate nila based on sa mga nag-return fire sale mo is mga 5 ni pero basta ko may mga upod pa nga iba na but estimate nila 5 lang and after 5 minutes while clearing no yung clearing lang area may nakitaan sila ng isa ka dead NPA and then na-recover man nila dito sa lapit ini sa napatayang NPA isa ka M16 kag may 3 ni ka magazine and more or less mga base report nila around 43 rounds of M16 ammunition and may mga pack ano containing personal belongings sa napatay nga NPA. And gin-continue man sa atong tropa ang mga push operation and sa side naman sa atong tropa 62nd Infantry Battalion wala naman sing may samaran or casualty. May identity na sir ang napatay nga NPA sir? As of now, pa-identify natin ang ining NPA and coordinate naman siyang atong tropa 62nd Infantry Battalion para ma-retrieve ining kadaver and ito lang ang update. Ang ining kwento gali na tabo ini sa sa may sitio Bandirahan sang Barangay Trinidad Gulman. So far sir, ang identity niya ang ginpakita niya sa mga nag-surrender no kag sa mga sa mga upod na before. Kilala ini siya nga si Victor Baldonado Asarodi. So yun lang and then I believe kung kailangan input sa amon ay on the way na nga ma-retrieve. I think kung i-assume natin, I think nakalabot na sa sentro, no? Kung ano mga oras, napanaog ng bangkay ni Akarudi o Victor Baldonado. Chering. So pagkadalis no, ang ini nga NPA nga ginkilala nga si Victor Baldonado kag wala pa nahibaluan gid ang kompleto nga background sining NPA bombadanis. Wala pa na balang kung taga diin siya no, way pa ma-kuan gid detalye kung diin siya naga-star address sa Negros.
Yes, Bamba Danis, wala pa gid nahibaluan. So amo pa lang ni ang nakuha sang aton mga katapo sa militar o kon nahibaluan nila sa mga former NPA nga nagsurrender nga inigin kilala nga si Victor Baldonado alias Rodi. Samtang Bamba Danis is sa kaanay nga anay tanod kag mangunguma man sa Moises Padilla patay matapos iniyagin luthang sa Barangay Puso sa syudad Banwa sang Lacastiliana, Negros Occidental. Ang biktima ginkilala nga si Giovanni Omboy, 43 anyos, residente sa Barangay Montilla, Moises Padilla. So bali ang natabo ining insidente samtang papauli ini ang biktima pauli sa ilang balay kaupod ang iyang ka-live-in partner. So may nasugatan ini sila sang mga pulo ka mga tawo o kuna suspetsado kag nagpalupok ini o kuna na warning shot nga nagpalupok ining mga suspetsado kag naghambal nga sino ang kafkoda kag mabato kamo sa amon. So amo na nga nagpalagyo ini sa gilayon ang live-in partner niya kag ang biktima apang nalagsan ini nga biktima Bamba Danis kag atiro ini siya sang madamo ka beses kag amo ang rason sang kamatayon sang ining anay tanod o kuna mangunguma man Bamba Danis. So ang ginarantaw nga motibo sang mga kapulisan naton sa Lacastiliana nga base may nahalitan ini o kung na may pagtimalos bangod sa pagpamaligya sang kasapatan sang biktima Bamba Danis kag ginalantaw man nila nga isa ka motibo kaya anay tanod ini nga biktima. So base may kag ini nga biktima balag kaagi man siya upod o kung nagalagaw man sa kampo detachment. So basi nasalaan ini siya nga former o kung nasalaan ini siya nga katapo man sang militar kaya bali ang ini nga lugar Bamba Danis kung diin naluntad o kung nagtabo ang insidente bali high risk na ini siya sa nga lugar sang mga NPA kay bali ang ini nga lugar nang bukid na nga bahin kag yara na sang boundary sang Moises Padilla, Lacastiliana kag Gihulngan. So amo na sa karon ang ginalantaw man nga mga motibo sa mga kapulisan naton kag syempre mga pulo daan ka suspetsado ang na sugatan sang mga biktima. So na witness man sang live-in partner sang biktima Bamba Danis kung ano natabo kag mayo lang man Bamba Danis nga yara sa maayo nga sitwasyon niya ang ka-live-in partner sang biktima. So Bamba Danis yari bala pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Captain Arjon Darrell Nigos na Chief of Police sa Lacastiliana Municipal Police Station. Sa witness naton, nagluntad ang sining incident. Sa papuli sila alin sa Barangay Puso going sa Inapuluyan sa may sitio karon. Samtang papuli sila na diparahan nila mga pulo kabilo ka tao kapano sa sila mag-agi kag dito na ginahimo ang krimen palagi tiro. Ang biktima is former na BIPAT member po. Tapos at the same time BIPAT member sang Moises Padilla tapos manag-uma nabaligya sa mga karabaw ang mga kung ano. So bali may posibilidad sir nga ginabantayan gid ini siya sang pulo ka mga tawo sir. Yes ma'am. Ang ginalantaw namon na rason is ang sa either minakalitan sa revenge dahil sa negosyo niya na pamakal sa mga kasapatan. Kadua, ang ginalantaw namon is base dahil sa obre ang dati siya nga BIPAT members kagaupod siya sa mga galagaw siya sa Kafgo detachment na nasalaan sa nga informant sa mga Philippine Army. Sin aning upod niya sir sang natabo ang insidente? Live-in partner niya ma'am. Bali na-recover na lang siya agina sang aga ma'am. Kaya ang lugar ay sobra isa ka oras para lakton kag high risk na katama kay boundary na isini sang Moises Padilla Gihulngan kag Lacastiliana. So anong recovery sir sa crime scene? Evidences of empty cell. So kamusta
pa niya, sir, yung live-in partner, sir. Okay man, ma'am. Ginakuhaan pa subong sa mga statement. Kagad secure subong. So, bawala ni sa karon unidentified sa gihapon ang inyong pulo ka mga suspitsado. Kaya uway pa na mabalaan ko, basi kung to mga NPA naman kag isa sa motibo, basta sa lanstod ng former, bala, or confidential agent sa militarya, nga mo naging patay siya sa lima armado? Yes, at sakto agad mabadanis ti amo pa na ang ginalantaw man nga ang gulo sa mga kapulisan naton samtang nagapadayon ini ang ilang investigasyon sa shooting incident nga nagluntad sa Banwas sang La Castellana. Sige. Samtang Bambadanis. Cherry. Yes, Bambadanis. Balikan tala na karon ka basta malalatas news center ta. Yes, Bambadanis, sa report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Atillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Damo salamat Bombo Cherry Grace sa Santillan ng mga update report nga sining duwa ka man silente pagpatay sa kanay membro sang BIPAT sa may Banwas sa Nakasiliana pro taga Moises Padilla ining enkwentro kinos nga aga sa may syudad sa Gilungan Negros Oriental nga tiara na identify na ining isa ka membro sa New People's Army nga napatay. Sinisabit nga pagbaylaran sang lutang sa asang militar kag sining grupo sa mga New People's Army. Sa 59 minutos na nakalikad sa takna nga alas 5 sa hapon, sabay na kamo News Center, masunod dalag ko labkas kag mga nagapaw na mabalita nasyonal, makalikad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego. Magandang gabi Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News sa araw-hunan Lunes sa Nobyembre 21, 2022. Sa ating Christmas countdown, 34 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, mga kumpanya na magpapairal ng oil price rollback na dagdagan pa. Ang defense commitment naman ng Amerika muling pinagtibay ni US Vice President Kamala Harris sa bilateral meeting nila ni Pangulong Bongbong Marcos. Ilang aktivista naman at iba pang mga personalidad nagprotesta doon sa pagbisita ni United States Vice President Kamala Harris. Bangko Sentral ng Pilipinas posibleng magtaas pa ng interest rate sa 5.50% katapusan na yan ng 2022 dahil sa patuloy na inflation. Samantala, kaanak ng ilang biktima ng Ampatuan Massacre, maagang binisita yung massacre site upang gunitain ang ika-13 taon na anibersaryo ng naturang malagim na pangyayari dyan sa bahagi ng Mindanao. Sa international news naman, ang Beijing sa China mistulang ghost town sa gitna pa rin yan ng COVID-19 cases spike.
Sa ating balitang palakasan, naturalization process para sa PBA import na si Justin Brownlee aprobado na sa committee level ng Senado. Si President Joe Biden naman nagpaabot ng good luck wish para sa United States team na lalaban sa International Football Federation FIFA doon sa bansang Qatar. At ngayon sa detalye ng mga balita. Nadagdagan pa ho yung mga kumpanya ng langis na nag-abiso ng kanilang ipapairal na oil price rollback. Yan ay kasunod nga ng kumpirmasyon ng Department of Energy na iiral ang naturang rollback simula ho bukas. May mga maagang magpapatupad ng rollback bandang hating gabi pa lang mamaya at yung iba naman ay hahabol sa ganap na ika-6 ng umaga. Dito mano ay magkakaalaman kung anong mga kumpanya ng langis ang magpapairal ng naturang oil price rollback ng mas maaga. At sa data ng Oil Industry Management Bureau ay lumalabas na 2 piso at 15 sentimo kada litro magiging rollback para sa diesel. At sa gasolina ay 40 centavos per liter ang magiging bawas presyo. At yung kerosene meron din ho na 2 piso at 10 sentimo kada litro ang ipapairal na oil price rollback. At kaugnay niyan, samot-saring reaksyon naman ang mula sa hanain ng mga motorista at karamihan ay positibo ang kanilang reaksyon. Samantala, kumuha naman tayo ngayon ng balita hinggil naman doon sa defense commitment ng Amerika sa muling pagtibayin or muling pinagtibayan ni US Vice President Kamala Harris doon sa bilateral meeting nila kasama ang Pangulong Bongbong Marcos. Alamin natin yan sa nakalap na balita ni Bombo Anali Soberano. Muling pinagtibay ni US Vice President Kamala Harris ang defense commitment ng Amerika sa Pilipinas nang makipagpulong ito kay Pangulong Bongbong Marcos sa Malacanang kaninang umaga. Siniguro ni Harris kay Pangulong Marcos Jr. na kaisa ng Pilipinas ang Estados Unidos sa pagsusulong ng international rules at norms, partikular sa mga usapin sa South China Sea. Sinabi ni Harris na igigiit ng Estados Unidos ang US Mutual Defense Commitment sa Pilipinas sakaling magkaroon ng pag-atake sa Pilipinas at sa armed forces nito, maging sa public vessels o aircraft sa bahagi ng West Philippine Sea. Binigyang diin ni Harris na ang relasyon ng US at Pilipinas ay maituturing na multifaceted at nakabase sa mutual commitment para sa economic prosperity ng rehiyon at ng bawat bansa. Bukod sa usaping pandepensa, tinalakay din ni Harris at Marcos Jr. ang mga issues of mutual concern, gaya ng climate crisis, investment, renewable energy, job creation at ang bilateral relationship ng dalawang bansa. Sa panig naman ni Pangulong Bongbong Marcos, sinabi nito na siya ay natutuwa na i-welcome si Vice President Harris sa bansa na siyang kauna-unahang pagbisita nito matapos ang kanilang maikling pag-uusap sa bansang Thailand noong APEC Summit. Bukas, nakatakdang biyahe papuntang Palawan si Vice President Harris para makipagkita din sa ilang mga opisyal ng Philippine Coast Guard at ng mga opisyal ng Palawan at maging ang iba pang mga sektor. Una nang sinabi ng Philippine Coast Guard na inaasahang sasakay si Vice President Kamala Harris sa BRP Teresa Magbanwa pagdating nito sa Port of Princesa City para sa isasagawang meeting briefing tungkol sa maritime operation sa Palawan. Si Vice President Harris ay namananatili sa bansa sa loob ng 3 araw bilang bahagi ng mga hakbang ng Amerika para itaguyod ang rules-based international maritime order, partikular na ang usapin sa West Philippine Sea. Pakinggan natin ang naging pahayag ni US Vice President Kamala Harris. Our relationship is based on mutual concerns about security for the region. We are both proud members of the Indo-Pacific, and in particular, as it relates to the Philippines, I will say that we must reiterate always that we stand with you in defense of international rules and norms as it relates to the South China Sea. An armed attack on the Philippines armed forces, public vessels, or aircraft in the South China Sea would invoke U.S. mutual defense commitments. And that is an unwavering commitment that we have to the Philippines. When we think about what is happening in this region, we know that there are so many
opportunities for us to continue to strengthen our relationship. But the basis of our relationship is based on mutual commitments to international rules and norms, and upholding those international rules and norms in all of the ways that we know allow for, again, prosperity and security for our respective nations and the region. So again, I will reiterate that the alliance between the United States and the Philippines is a strong one, an enduring one, and only under your leadership continues to be strengthened. And we look forward to working with you on many of these issues. And I, of course, bring you greetings from President Joe Biden. Well, thank you, So thank you. Madam Vice President. Yan ang naging pahayag ni U.S. Vice President Kamala Harris nang magsagawa sila ng bilateral meeting ni Pangulong Bongbong Marcos sa Malacanang. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pangbansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At mamaya ay kukuha pa tayo ng mga update dyan sa ilang aktibidad ni US o United States Vice President Kamala Harris. Kaugnay pa rin ho ng 3 araw na pagbisita dito sa ating bansa. So may mga changes ho dun sa schedule na mas naunang naiabiso. So mamaya may mga update pa tayo dyan pa rin kay Vice President Harris. At kaugnay pa rin ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, kung inaakala ho natin na naging maayos lamang at tahimik, may tawanan pa nga sa pagitan ni na Pangulong Bongbong Marcos at ni United States Vice President Harris, may ilang grupo rin nagsagawa ho ng kilos protesta kaugnay ng pagbisita ng Vice Presidente ng Estados Unidos. Tinutukan niya ni Bombo Marlin Padiernos. Nagsagawa ng kilos protesta ang iba't ibang aktivistang grupo ngayong araw sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Ipinaglalaban ng mga nasabing ralista ang iba't ibang umanong negatibong epekto na dulot ng pagbisita ni United States Vice President Kamala Harris sa Pilipinas. Ayon kay Raymond Palatino ng grupong Bagong Alyansang Makabayan, ay ang pagpunta na ito ni Harris sa Pilipinas ay magdadala ng panganib para sa bansa. Aniya, ang layunin daw kasi ng Vice Presidente ng Amerika ay hindi para makipagkaibigan, kundi para anya sa sariling kapakanan ng Estados Unidos. Narito pa ang bahagi ng naging pahayag ni Raymond Palatino mula sa Bagong Alyansang Makabayan. Ang gusto po natin, magprotesto sa harap ng Malacanang, sa paanan ng Menjola. Bakit tayo hinaharangan ng mga kapulisan? Bakit pinipigilang magsalita ang mamayan? Na ipaalam sa ating mga kababayan na ang pagpunta ni Kamala Harris sa Pilipinas ay magdadala ng panganib sa bayan. Dahil ang kanyang agenda dito, hindi kapayapaan, hindi kaunlaran para sa Pilipinas, kundi dagdag na base militar ng mga kano, dagdag na ayuda para sa militar, mga pondo na gagamitin sa mga korupsyon, pondo na gagamitin bilang kagamitang pansimba laban sa mamamayang Pilipino. Yes, Bombo Mars. Yan ang bahagi ng naging pahayag ni Raymond Palatino ng grupong Bagong Alyansang Makabayan. Samantalang humigit kumulang 1 oras din ang itinagal ng nasabing kilos protesta na pinagsanipwersa naman nga nitong mga grupo na kinabibilangan ng grupong Gabriela, Kabataan Party List, Bagong Alyansang Makabayan at marami pang iba. Medyo na-dismiss sila Bombo Dennis at Bombo Ever sa naging aksyon ng pulisya dahil magamarcha sana sila patungo sa Mendiola, ngunit sila naman ay naharangan. Kaya ito nga ay sinasabi nila tila sinisikil daw ng mga kababayan natin na kapulisan ang kanilang karapatan para magpahayag ng kanilang sariling mga opinion. Bombo. Okay, Bombo Marlin, nakakuha ba sila ng permit to rally or anything na pinayagan sila ng City of Manila, Bombo Marlin? Actually, Bombo Dennis, pinayagan naman sila pero may mga lugar lamang. Ito nga, pinagbawal nga na makapag-rally sila doon sa Mendiola. Kaya yan yung dahilan kung bakit naman sila hinarangan ng pulisya, Bombo Dennis. Natapos na rin ba yung kanilang kilos protesta sa mga oras na ito? Yes, Bombo Dennis, actually, magbagamat na nagkaroon man ng medyo diskusyon at na-dismiss sila dahil nga dito sa naging aksyon ng ating kapulisan, ay mapayapa namang natapos dito sa may bandang Recto Avenue yung kilos protesta na isinagawa nitong iba't ibang grupo
sa Pilipinas Bombo din. Sige, makiki-update tayo kung may mga development pa. Maraming salamat sa report niya na Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba pang mga balita, ang Department of Migrant Workers naman nagbabala laban sa mga fixers o middlemen sa pagsasaayos yan ng mga wage claims ng ating mga kababayang Pinoy workers doon sa Saudi Arabia. Nakatutok naman dyan si Bombo Aliza Eclarinal. Nagbabala ang Department of Migrant Workers o DMW sa publiko laban sa mga fixer at individual na nagpapanggap bilang middlemen sa pagproseso ng compensation para sa mga displaced Filipino worker mula sa Kingdom of Saudi Arabia. Ito ay inihayag ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople sa naganap na pagpupulong sa Mandaluyong City na tinalakay ang mga highlight ng kamakailang bilateral meeting ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ni Royal Highness Crown Prince Mohammed bin Salman ng Saudi Arabia. Nilinaw ni DMW Secretary Susan Ople na ang mga kinakailangan at iba pang mga detalye na may kaugnayan sa pagbibigay ng mga claim ay hindi pa umano nakatakda. Dagdag dito, ang naturang ahensya ay nakatanggap na ng mga ulat ng mga claimant na naghahanda na ng mga kinakailangan pagkatapos na sila ay lapitan ng mga individual na nagpapanggap bilang mga mediators. Ayon pa kay Secretary Ople, kung ang mga ito ay nanggaling mismo sa mga manggagawa ng Department of Migrant Workers, sila ay kaagad-agad na matatanggal sa kanilang mga trabaho. Mahigit 12,000 na overseas Filipino workers kasi ang nagtatrabaho sa mga construction firm sa Gulf country na nabankrupt at nakatakdang makatanggap ng compensation na kung saan magkakaiba ang halaga depende sa mga taon ng kanilang serbisyo. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Secretary Ople. With the help of media, we would like to reach out to all of the claimants and their families and inform them that, number one, walang middlemen dito. This is a purely government-to-government discussions at the heart of which is yung welfare ng ating affected displaced OFWs. So kung may lumalapit po sa inyo, nagsasabi sa inyo na ito ang paraan para makakuha kayo ng claims nyo kaagad o sinasabi sa inyo na pahingi ng contact details nyo at kami na ang magsasabi sa inyo kung anong developments, hindi po totoo yun. Ang authorized lang on the part of the DMW to discuss and report on any matters related to the unpaid claims ay ako bilang Secretary and si Undersecretary Hans Kakdak dahil alam niya nasa kanya yung institutional history nitong sa claims. That's very important. Kung may lumapit po sa claimants or their families pretending to be a DMW staff or offering assistance in obtaining the claims, whether done online, paki-screenshot na lang po, or through text or telephone calls, please report this to us. We will not tolerate. We will report this to the cybercrime authorities. Walang fake news, walang disinformation. Maawa naman po sana yung gagawa niyan dahil through the years, sobrang-sobra na yung trauma na na-experience nitong mga displaced workers natin from Saudi Arabia. At yan si Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople. Kaugnay niyan mga kabombo at ka-Star Nation, habang hindi pa daw itatakda ang timeline, tiniyak ng ahensya sa mga naghahabol na makikipagtulungan ito na malapit sa gobyerno ng Saudi Arabia upang mapabilis na masubaybayan ang proseso ng nasabing issue. Una rito, ang Saudi Arabia ay kabilang sa mga nangungunang destinasyon ng mga manggagawang Pilipino na naghahanap ng trabaho sa ibang bansa na kung saan mahigit 189,000 na mga Pinoy workers ang nagtatrabaho sa Saudi Arabia bago ang global lockdown dahil sa COVID-19 pandemic. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita,
Posibleng magtaas pa ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng benchmark interest rate na hanggang 5.50% para sa katapusan ng taong 2022. Yan ay ayon sa Fitch Solution na isang leading provider ng credit ratings and research para sa global. Ito ay kasunod na rin ng pagtaas na 0.75% na key rate para sa nakalipas na linggo, bunsod na rin ng patuloy na inflation o bilis ng pagtaas ng mga bilihin at serbisyo dito sa ating bansa. Matatandaan na noong Nobyembre 17 nang magtaas ng borrowing rate ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng 5% para matapatan ang United States Federal Reserves na 0.75% na basis points hike. Noon po itong Nobyembre 2 ng taong kasalukuyan. Ang pagtaas ng interest rate ay may layunin na mapahupa ang inflation na pumapalo sa halos 14-year high. Ito ho ay umaabot nga sa 7.7% na nai-record noong buwan ng Oktubre. Sa pagtaya ng Fitch Solutions na ang stabilization ng pandaigdigang kalagayan ng pananalapi at yung headwinds sa paglago ng ekonomiya ay tila magre-resulta sa pagbagal ng galaw ng interest rates. Kaugnay nito, inaasahan na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay magpapairal ng mas maliit na 0.50% basis points sa pinal na pagpupulong ho nito sa darating na buwan ng Disyembre bago matapos ang peak na 5.75% sa first half ng taong 2023. At nakikita din ng Fitch Solution, ang inflation ay mananatiling mas mataas sa 2 hanggang 4% na target range para sa taong ito at sa susunod na taon napapalo sa pagitan ng 4.3% at 5.8%. Yan ay bago lumuwag ng tuluyan pabalik dun sa target sa taong 2024 na nasa 3.1% na lamang. Una nang inihayag ni National Statistician Dennis Claire Mapa ng nagdaang bagyo na tumama dito sa ating bansa na nakaapekto naman sa mga pananim ay posibleng magdulot ng pagtaas o at pagbilis ng pag-angat ng presyuhan ng mga produkto at serbisyo at ito nga yung tinatawag nating inflation, yan ay mangyayari sa mga susunod na buwan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan ho mamaya atin hong sinusubukang makausap ang isang analyst na may pagtutok ho dito sa mga development dyan sa West Philippine Sea at makausapin dito sa rehiyon ng Asia kaugnay pa rin ng pagbisita ng Vice Presidente ng Estados Unidos. Ano kaya yung magiging epekto ng pagdalaw ng pangalawang Pangulo ng Estados Unidos? Atin hong alamin sa pananaw ng ilang eksperto. Samantala, sinimulan na rin ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang paglulunsad ng rescue operations o pagsagip para yan sa mga indigenous individuals o mga katutubo na nagpapalaboy sa mga kalsadahan sa Metro Manila para manlimos ng pagkain o pera, lalo na ngayong nalalapit na Christmas holidays. Ginagawa ng ahensya ay pinapabalik na ang mga ito, ang mga kababayan nating Badjao at Aita na nasa NCR sa kanilang mga lugar at isusunod din ang mga nasa malalaking lungsod dito sa bansa. Kasabay nito ay tinutulungan din ng ahensya ang mga ito sa kanilang problema, gaya na lamang pagdating sa kanilang hanap buhay, kung saan inatasan na ang opisyal ng DSWD na nakatutok sa Standard and Capacity Building Group na magbigay ng 10,000 pesos para sa bawat pamilya ng indigenous individuals na nasagip bilang intervention na rin para maibsan kahit papaano ang kanilang kahirapan. Maliban pa rito ay tinutungo din ng mga opisyal ng ahensya ang mga komunidad para makita kung ano ba talaga ang kanilang pangangailangan, marisolba ang kanilang mga problema at mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak. Inihayag din ng DSWD na ang kanilang sunod na misyon ay makikipag-ugnayan sila sa mga lokal na pamahalaan upang masagip pa ang mga street children sa mga susunod na araw para mapakapag-aral din ang mga ito at magkaroon ng isang maayos na mga tahanan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang
balitang yan, may kinalaman din ho sa kalusugan ng mga kababayan ho natin na nagpapalaboy-laboy sa ilang bahagi ng Metro Manila. Kaya naman ang pamahalaan ay nagpo-provide na rin ho ng tulong at kinakailangan ma-check upan muna itong mga aita, mga badyaw na naglilisaw-lisaw sa mga lansangan ng Metro Manila bago pa uwiin sa kanilang mga lugar. At ang health news na ito ay inihatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator. Samantala naman, kumuha tayo ng update dahil si Justice Secretary Remulla kinumpirmang nakipagpulong sa korporasyon na sinasabing magdodonate ng 234 hectares ng lupa doon sa Nueva Ecija kapalit ng pagdevelop sa New Bilibid Prison. Alamin natin yan sa nakalap na balita ni Bombo Gerald Ulep. Kinumpirma ngayon ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nakipagpulong ito sa isang korporasyon na sinasabing magdodonate ng 234 na ektarya ng lupain sa Nueva Ecija kapalit daw ng pagdevelop sa New Bilibid Prison Reservation sa Muntinlupa. Pero sinabi ni Remulla na noong nakipagpulong ito sa presidente ng Atom Corporation ay wala umanong record sa mga dokumento na susuporta sa kanilang proposal. Una rito, sinabi ni Remulla na ipinagmamalaki umano ni Suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag ang naturang joint venture agreement kasama ang naturang korporasyon. Iginit ni Remulla na hindi dumaan sa Department of Justice, maging sa Department of Finance at maging sa Malacanang ang naturang kasunduan. Iginit nitong may proseso sa mga ganitong kasunduan na dapat ginawa pero ayon sa kalihim, solo itong pinasok ng Bureau of Corrections na tinagurian niyang Independent State of Bucor. Panahon pa ni Secretary Guevara yan nung meron ng memorandum against it meron na silang notice kay DJ Bantag about this not being a viable thing or not legally feasible or invalid. No? Meron na silang ganyang memorandum pa. I think that was in the year 2021 pa nung lumabas yan. Kaya hindi na namin pinag-uusapan because they have not submitted to us any follow-up on the matter. They have not written us about pursuing the project. Kaya for me, it was really a no-brainer. Wala siya, no? Ang na-alarm lang talaga ako nung sinabi niya sa akin na he was doing treasure hunting and I told him to stop it. And apparently he ignored me, no? Meron pa ako sinabi sa kanya na ignore niya. Yung sabi ko, dapat wala ng telepono. As a matter of policy, wala dapat telepono talaga. And hundreds of telephones are coming out now. Basta ini-ignore niya eh. Parang he was living in his own kingdom with his own rules. Ayun ang naging problema natin. I think that you are now aware of the big problem that there really is in there. Iginit pa ni Remulla na taliwas na sa international standards ang gusto ni Bantag na mega prison. Kasunod nito, sinabi ng Justice Secretary na may kapangyarihan ang Office of the Ombudsman na imbestigahan ang mga nabubulgar na aktibidad sa loob ng New Bilibid Prison. Pinasisilip na rin daw ni Remulla ang posibilidad na mga kasong kaharapin ni Bantag dahil pa rin sa mga isinasagawa nitong mga aktibidad sa loob ng New Bilibid Prison. I have asked my staff to study all possible cases that are there. Definitely, may damage na sa government. Yung hukay na yan, para ma-fill up mo ulit, will cost us a lot of money, a lot of time. So there's damage already. A giant swimming pool, of course, is not in the budget of Bucor, so we don't know where this project is coming from and who's funding it. And if there's any fund, if there's any joint venture of Bucor, it has to be told to the Department of Justice kung meron silang ginagawa, di ba? So we just, we will have our staff study all the possible violations of law that happen. Nais din masilip ng Department of Justice Secretary kung saan napunta ang mga hinukay na lupa mula sa pasilidad ng Bilibid. Una rito ang paghahanap sa tinaguriang Yamashita Treasure ang dahilan ng paghuhukay sa lupain ng New Bilibid Prison. Nagulat daw si Remulla sa nalaman kaya't sinabihan niya noon si Bantag na itigil kaagad ang ginagawa sa loob ng pambansang piitan. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bast Radio, Bombo. Naghatid yan sa atin sa oras na 25 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. At
Abangan ho mamaya sa ating balitang palakasan. Ano kaya ang mensahe ni United States President Joe Biden doon sa kanilang mga manlalaro dito ho sa paglahok sa FIFA World Cup? Dahil malalaking laban ho ang abangan dito at iba pang mga balita sa atin hong tuloy-tuloy pa rin na balitaan sa Bombo Network News. Samantala, plano ng Bureau of Corrections Officer in Charge na si Gregorio Katapang Jr. na ilibing na sa araw ng Biyernes ang mga labi ng mga namatay na inmates sa loob ng New Bilibid Prison o NBP. Sinabi din ni Katapang na iimbitahan ang mga kaanak ng mga nasawing inmates at magkakaroon ng funeral service para sa mga ito. Nais din ng opisyal na mailibing ang mga ito at may pagdasal o mabigyan ng pagpupugay ng kanilang mga kaanak at kung sino pa ang nais na dumalaw bago ang paghahatid sa huling hantungan. Ginawa ng Bureau of Corrections official ang naturang pahayag kasunod na rin ng panawagan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP para sa maayos na libing ng mga bilibid inmates. Una nang inilibing ng Bureau of Corrections ang nasa 10 bangkay na nasa premises ng National Penitentiary habang may iba pa na nakalagak doon sa funeral parlor sa Muntinlupa City. Inisyal nang sinabi nga ni Justice Secretary Boying Rimulya at ng Department of Justice ng mga unclaimed remains ng mga inmates na hindi na ho isinailalim sa autopsy ang naturang mga bangkay ang ililibing dahil nga sa kanilang kondisyon. Magugunitang sinabi noon ni forensic pathologist Dr. Raquel Fortun na nasa 120 na labi ng mga bilanggo ang mummified na o kaya naman ay nasa state of decomposition batay sa kanyang pag-analisa. Samantala naman, kumuha din tayo ng update dahil yung kaanak ng mga biktima ng Ampatuan Massacre maagang binisita ang massacre site upang gunitain ang ika-13 taon ng anibersaryo. Yan ating tututukan yan sa ating pagbabalik. Samantala muna sa iba munang mga balita. Pa tayo, Bombo Ever, Bombo Radio Philippines at mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga update doon ho sa mga aktibidad nitong si United States Vice President Kamala Harris. Natapos na kaya yung kanyang event after kasi nung pagtungo niya sa Palasyo Malacanang may iba pa siyang lakad. So alamin natin ang iba pang mga aktibidad ng Vice Presidente ng Estados Unidos. May mga update si Bombo Jane Buna. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. At mamaya sa atin hong tuloy-tuloy na mga balita, ito palang naturalize sa Pilipino o yung process ng naturalization para sa isa sa mga manlalaro ng Pilipinas ay ongoing na at pasado na ho sa level ng komite dyan sa Senado. Mamaya meron ho tayong mga update hinggil pa rin sa naturang development. That's good news para sa mundo na palakasan, lalo na't nalalapit na ho itong malalaking sporting event kung saan kabahagi ang ilang naturalized Filipino na magiging parte ng ating kampanya para dito sa malalaking laban, lalo na sa larong basketball na talagang tinututukan lalo na ho dito sa mga panahon na marami ang mga kahalintulad na aktibidad. Ano? Marami pa tayong mga balita sa ating pagpapatuloy. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines.
Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Tuloy-tuloy na tayo sa ating mga balita. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung pagbaba ng presyo ng asukal, ramdam na raw sa ilang pamilihan. And that's a good news, ano? Yung supply naman ng sa produksyon ng iba't ibang mga agri-products, may mga development na rin. Pero bago ho yan, tunguhin muna natin ang mga update doon ho sa bahagi ng lungsod ng Pasay. Sapagkat nandyan kanina ang Vice Presidente ng Estados Unidos. Nandyan pa rin kaya? Ano pa ang mga kaganapan ang meron dyan? Bombo Jane Buna, please come in. Katatapos lang sa ginawang town hall meeting ni U.S. Vice President Kamala Harris dito sa Maya Sofitel Hotel sa Pasay City. Kanina, marami ang naantig sa ginawang mensahe ng pangalawang Pangulo ng Amerika tungkol sa women empowerment sa grupo yan ng mga young professionals, mga estudyante at mga kababaihan mula sa iba't ibang sektor. Naging special na panauhin sa nasabing aktibidad si Manila City Mayor Hani Lacuna. Hindi pinagkaila na laging isinusulong ng Vice Presidente ng Amerika ang promotion ng gender equality at women empowerment. Naniniwala kasi ang opisyal ng demokrasya ay nakasalalay sa women empowerment. Narito ating pakinggan ang naging payag ni U.S. Vice President Kamala Harris. In office or in business or in the variety of ways that one can lead is to understand that we will all still sadly at this phase of the world likely be the first or the only in a room. And it is important to know that the responsibility that we have is to not be the last and to chart a course where others can follow. I think it is also important to remember that in those situations, as I was talking earlier to human rights leaders, as leaders in any way, it is always important to also remember that even though you may be the only one in the room who is fighting for what you are fighting for, or thinking about things in the way that you are thinking about it, I'd ask you right now, actually, at this very moment, to look around the room. Just everybody look around the room. Just look around the room at all the people in this room. And when you're in those moments, in your role of leadership, where you may be in a situation where you are the only one like you, talking about what you are talking about, thinking about what you are thinking about, fighting for what you are fighting for, keep the image of what you just saw in your head and in your heart and know you are not in those situations alone. Don't give up. You are not alone. Ito naman ang ipinabot na mensahe ni U.S. Vice President Kamala Harris sa mga nakikipaglaban sa human rights. Kung magugunita ang United States ay nagplano na suportahan ang 3-year United Nations Joint Program for Human Rights, ang kinilalang critical initiative sa pag-promote ng human rights sa bansa. Ang financial contribution ng Amerika sa United Nations Joint Program ay nagpapakita ng kanilang commitment na suportahan ang proteksyon ng human rights sa bansa at palakasin pa ang ability ng Pilipinas sa pag-fulfill sa international human rights obligation at commitment. Muli ating pakinggan si U.S. Vice President Kamala Harris. And then we have to also talk about it in the context of understanding. We talked about, for example, the universality of human rights. Human rights are not, they are rights. You know, in the United States we talk about inalienable rights, God-given rights. And I think it's important to start from a perspective of knowing, not just believing, but knowing. You're born with rights. You're born with these rights. You're not asking someone to do you the favor through the benevolence of their existence to grant you these rights. They are your rights, God-given. And I think it's always important to remember that in the fight for human rights. And then to remember, therefore, there is a universality about those rights.
So we will not measure the rights that people have, the human rights, based on cultures or nations, but based on universal principles. The universal principles that should be grounded in an understanding of equality, and grounded in an understanding of the freedom individuals should be able to have as a right to exercise certain decisions for themselves about their lives. So, usapin naman kung anong mensahe ng Vice Presidente tungkol sa pagiging leader bilang isang babae, sinabi nito na laging tandaan ng mga kababaihan na lahat ng aspeto tayo ay magaling. Ginawang ehemplo pa ni Harris ang mga babae naging leader sa bansa na Josefa Llanes Espada, Concepcion Calderon at Cory Aquino. Bukas, nakatakdang babiyahe patungong Puerto Princesa sa Palawan naman ang opisyal. Nakatakda siyang magbigay ng mensahe kaugnay sa kahalagahan ng international law at freedom of navigation sa West Philippine Sea at makipagpulong na rin sa mga local communities na apektado sa climate change. Magugunitang mula sa energy hanggang military at iba pang funding opportunities, ang Amerika ay naglungsad ng mga bagong programa at oportunidad kaakibat ang Pilipinas sa ginawang pagbisita ni Harris sa bansa. Isa sa mga nasabing programa ay ang World Hope na siya nagbibigay ng suporta sa pakikipaglaban sa online sexual exploitation of children at ang pag-reach out sa mga survivors nito dito sa bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nagbulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan pang balita, nagpadala na ng request letter ang Bureau of Corrections sa Commission on Audit para sa pagbusisi ng umano'y mga anomalya na bumabalot sa ahensya, lalo na sa gitna ng controversial na excavation o paghuhukay sa New Bilibid Prison. Sinabi pa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ngayong araw na bubuo ang Audit Commission ng isang special audit sa oras na matanggap ang request letter. Ipinunto din ng kalihim na ang Bucor o Bureau of Corrections ang ikalawang may pinakamalaking pondo na nasa ilalim ng Justice Department, kasunod yan ng National Prosecutor's Office. Ayon pa kay Remulla, tinatapos na ng mga otoridad na nakatutok sa investigasyon ang kanilang report bago ang makapaghain ang Justice Department ng kaso laban sa mga sangkot sa naturang excavation. Sinusugan naman ni Remulla ang naunang pahayag ni dating Justice Secretary at ngayon ay Solicitor General Minardo Guevara na tinanggihan nito ang excavation project para sa treasure hunting o paghukay ng kayamanan. Sinabi din ni Remulla na hindi inaprubahan ni Guevara ang naturang proyekto at inimbitahan pa nga umano si dating Pangulong Duterte sa groundbreaking ceremony, subalit hindi ito dumalo matapos mapag-alaman na walang permiso at hindi dumaan sa tamang proseso ang naturang proyekto. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ating libutin ang ilang pamilihan dito sa Metro Manila dahil may magandang development dito sa presyuhan ng asukal. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Chill Emprido. Ramdam na ng ilang mga nagtitinda ng asukal ang pagbaba ng presyo nito na naitala ngayong linggo lamang. Bumaba mula sa pinakamataas na record ang retail prices ng refined sugar sa Metro Manila. Ngunit nananatili pa rin sa 100 pesos kada kilo sa kabila ng pagpasok ng lokal at imported na supply sa mga pamilihan. Batay sa pinakahuling datos ng Sugar Regulatory Administration o SRA, nabili ang refined sugar sa mataas na 115 pesos kada kilo sa Metro Manila. Mas mababa ito sa peak retail price ng refined sugar na 134 pesos kada kilo. Una na rito, sinabi ni SRA Representative Pablo Azcona na may sapat ng supply ng asukal sa buong taon na malaki ang epekto sa presyo. Dagdag niya, tatagal din ang supply hanggang susunod na taon sa buwan ng Mayo hanggang Hunyo, basta tuloy-tuloy lang daw ang produksyon ay hindi na umano tataas pa ang presyo at hindi na rin makukulangan pa ang ilang mga consumer. Sa panayam ng Bombo Radio sa ilang pamilihan sa Metro Manila, kahit papano ay bumaba na raw ang presyo ng asukal na medyo itinatuwa raw nila. Ayon kay Nanay Telma Javier, hindi man kalakihan maigi na rin daw na may naibawas kesa yung halos linggo-linggo daw nagtataas.
Ang mahalaga pa rin ay di daw nauubusan ng supply dahil na rin asukal talaga ang hanap ng kanyang mga customer. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Nanay Telma Javier. Asukal na mababang yung iba konti lang, piso lang binaba. Itong puti, malaki binaba. Kasi dati 95 siya, ngayon 88 na lang. Ito naman is 85 ang kilo, ngayon 84 na lang. Ito ay 90 ang kilo, 89 na lang. Tapos yung wash, medyo dati 86 siya, ngayon 84. Isang sako lang kada kulay. Pag naubos, unang naubos ng puti, di syempre nakukunin namin. Kailangan medyo konti lang ang ano sa amin dito eh. Ang sa amin dito, konti lang tubo namin dito. Kasi ang Sa kabilang banda naman, masaya na rin si Ate Rosebel. Dama rin kasi niya ang pagbaba ng asukal na ikinatuwa ng ilang mamimili. Kahit piso daw kasi ay mahalaga lalo na sa panahon ngayon dahil sabay-sabay mga kabombo ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Pakinggan natin si Ate Rosebel Gacosta sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Yes po, sa ngayon po bumaba po siya. Dati po kasi ang bentahan namin 85, ngayon 84, 88, ngayon 84 na lang. Ayun, natuwa naman po sila. Mga 1 week pa lang. Halos lahat po, tsaka itong wash. Ito yung lahat po, puti, tsaka yung yung golden, at yung black. Yung negro po pala. Baka hindi na po siguro. Kasi unti-unti po siyang bumababa na po siya. Mga kabombo, sa kasalukuyan nasa 58 pesos to 64 pesos kada kilo ng hilaw na asukal ang presyo sa farm gate. Mas epektibong paraan pa rin umano ang suportahan ang mga magsasaka sa pagbili ng gobyerno ng asukal mula sa mga producer na maaaring ibenta ng may diskwento sa mga marginalized na sektor. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa makaragdagan pang balita, personal ng kinuha ni Attorney Rocky Balisong yung sabpina para sa kanyang kliyente na si suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Sa pagtungo sa Department of Justice kaninang umaga, iginit ni Attorney Balisong na wala silang natanggap na kopya ng sabpina doon sa Caloocan City noong Nobyembre 14. 2 sabpina kasi ang nilagaan ng abogado kaugnay pa rin sa kaso o reklamo na pagpatay kay Percy Lapid at sa umano'y middleman na si June Villamor. Dahil ngayon pa lang natanggap ng kampo ni Bantag ang naturang sabpina, iginigit ng abogado na may 10 araw pa sila simula ngayon para makapaghain ng counter affidavit. Handaan niya si Bantag na humarap pero pag-aaralan muna kung dapat pa nga bang sumipot ang dating opisyal sa preliminary investigation. Yan ay mangyayari sa 23 ng Nobyembre, araw huyan ng Miyerkules. Samantala, kumuha pa tayo ng mga karagdagang balita dahil kaugnay naman dito sa muling pagbubukas ng Manila Zoo para sa publiko. Alamin natin kung ano yung mga paghihigpit na ipinapatupad dyan. May nagkalap na report si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Ever. Muling binuksan sa publiko ang itinuturing na pinakamatandang zoo sa Asia. Walang iba kung hindi ang Manila Zoo. Bukas ito sa lahat upang masaksiyan ng mga Pilipino ang development nito gayon din na makita at madiskubre ang iba't ibang klase ng alagang hayop sa loob. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. Alipio Morabe Jr., spokesperson and consultant ng Public Recreations Bureau, sobrang excited daw ng mga tao na masaksiyan muli itong Manila Zoo matapos ang mahabang taon ng pagkakasara at pagsasaayos nito. Inaasahan daw nila umano na 500 ang mag-online registration, ngunit dahil sa dinagsa ito, umabot ng 1,200 ang nag-online. Dagdag pa, patuloy pa rin ipinatutupad sa loob ng Manila Zoo ang pag-iigsit gaya ng pagsusot ng face mask, lalo na't araw-araw dadagsayin ito ng tao gayon din ang pagbabawal ng pagdadala ng mga inumin at pagkain, lalo na karamihan sa mga bata ay naghahagis ng mga ito sa mga nakakulong na alagang hayop. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Mr. Alipio Morabe Jr., spokesperson and consultant ng Public Recreations Bureau. Well, since excited ng mga tao, nagulat nga ako, expected namin 500 lang ang i-online namin. As of the moment, umaabot na sa 1,200 na nag-o-online.
At meron din mga walk-ins na hindi mga techie na nagpapaturo sa amin kung paano magpa-online. At buti naman na naihanda namin yung ganong senaryo. Naganda na kami ng mga magtuturo sa mga gusto mag-online. Ngayon, as of date, nakaka-700 na yata ako. Keep on coming hanggang mamayang gabi. 7 to 800. Tuloy-tuloy. Kaya labas-pasok ang mga tao. And come to think of it, Monday morning, natag-ulan pa. Medyo umuulan-ulan pa. Nilimit namin ng online sa 2,000 katao. At ang amin ng mga walk-in hanggang 500. Mambo JC? Yan ang bahagi ng payag ni Mr. Alipio Morabe Jr., spokesperson and consultant ng Public Recreations Bureau. Ang 63 anyos na Zoom na umano'y nasaksiyan ng mga Pilipino sa mahabang panahon ay mag-ooperate simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. At may cut-off ito tuwing alas 6 ng gabi ayon yan sa lungsod ng Maynila. Kabilang sa mga residente nito ang elepanting si Mali, isang residente mula noong taong 1977, at isang puting Siberian Tiger na tinatawag na Kois na dumating noong Enero 2022. Bukod sa mga hayop, Bombo Dennis at Bombo Ever, maaari din bisitahin ng mga zoo-goers ang museo, botanical garden at butterfly garden. Kung maaalala, ang sinaayos na zoo ay nagkaroon ng soft opening noong Disyembre 2021 na kung saan alkalde pa si Isko Moreno na naglaan ng 1.74 billion pesos na pondo ang lungsod para sa rehabilitasyon nito alinsunod sa kanyang layunin na linisin ang Maynila sa kanyang termino. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Dumako pa tayo sa mga balita mula sa probinsya. Ang bypass operation sa Maguindanao abay nauwi sa pamamaril. Alamin natin ang buong detalye mula sa Star FM Cotabato. Nauwi sa pamamaril ang sana ay mapayapang bypass operation ng pulisya sa Dato Odinsin Suat sa lalawigan ng Maguindanao kaninang umaga sa Barangay Margas. Napatay ng mga suspect na sana ay isa subject to bypass operation ang dalawang asset ng pulisya dahil sa nakatulog ang mga ito. Dito na pinaslang ng mga suspect ang mga police asset na sina alias Tox at alias OG na nagtamo ng tama ng bala sa ulo na 9mm pistol na natagpuan sa crime scene base sa impormasyon na kumpirmadong ibinahagi ni Chief Police Lieutenant Colonel Nelson Madiwo sa Star FM Cotabato. Nag-operate po ang Regional Special Operations Group or RSOG, pinangunahan ni Police Major Madin. Nag-conduct po siya ng bypass operation. And then yung pusher buyer po nagkabistuhan sa loob ng sasakyan at doon nagkabarilan sa loob mismo. Yung suspect po na nagbebenta ng droga, pinagbabaril niya yung asset natin. So matay on the spot yung dalawa. Sa ngayon po ay ongoing yung hot pursuit ng tropa. Unfortunately, negative, walang nakuha. Lumalabas sa investigasyon na sa loob ng kotse naganap ang transaksyon nang mangyari ang pamamaril at hindi na nakalabas pa ng buhay ang dalawang police asset. Sa ngayon, nagpapatuloy ang pagtugis ng mga otoridad sa mga suspetsado. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo!
Sa karagdagan pang balita, may dalawang wanted person at dating miyembro ng New People's Army sumuko doon sa mga otoridad sa bahagi ng Bohol. May nakalap na impormasyon ang Star FM Cebu. Nasa kustudiya na ngayon ng mga otoridad ang dalawang wanted persons at dalawang miyembro ng NPA matapos voluntaryong sumuko kahapon Nobyembre 20 sa Loon, Bohol. Kinilala ang mga ito na sina alias Joe, 41 anyos, na Vice Squad Leader ng dating Front Committee 1 and 3, samantalang ang isa pa ay nakilalang si alias Fane, 53 anyos, na dating miyembro ng Legal Front of Leftist Group sa bayan ng Danao, Barangay Cabatuan, at Carmen Sitio, Taytay, Barangay Montesuarte bilang sinaligang masa o Barangay Officer Party. Kapwa dating miyembro ang mga ito ng Central Visayas Regional Party Committee or CVRPC. Ang mga ito ay may standing warrant of arrest dahil sa kasong murder na inisyo ni Presiding Judge Honorable Irma Zita Masamayor, Regional Trial Court ng Bohol 7th Judicial Region, Branch 52 sa San Jose, Talibon, Bohol. Ang pagsukong ito ng mga makaliwang grupo ay nagpapakita lamang umano ng magandang resulta ng pagsisikap na ginawa ng mga otoridad para kumbinsihin ang mga ito na magbalik loob na sa pamahalaan. It is just a proof that the whole of nation approach is convincing our enemy to return to the government side. Asahan ninyo na hindi namin sasayangin ang tiwala na ipinagkaloob nyo sa amin at tutulungan namin kayo na magkaroon ng bagong buhay sa abot ng aming makakaya. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Samantala, mga Pinoy naman na persahang pinauwi mula sa Sri Lanka habang nasa kontrata, nananawagan na ipinangakong tulong. Alamin natin yan sa report ng Star FM Bacolod. Umabot sa 50% ng mga Pinoy ay pinauwi matapos ang krisis na nangyayari sa bansang Sri Lanka. Ilan sa mga pinauwi ay mga nagtatrabaho sa garments industry, construction at gayon din mga engineers na nakakontrata sa hindi natapos na airport extension. Sa pahayag ni Wilma Agquili, presidente ng Filipino community doon sa Sri Lanka, maraming mga Pinoy na pinauwi ang patuloy na nagko-contact sa community doon upang humingi ng tulong. Pag nagbigay ng concern yung mga napauwi, sinasabi talaga nila sa akin para kontakin ko ang embassy. This is ang embassy naman natin kumakontak sa Pilipinas. Pero as of now, yes, yun po ang tinutulungan naman po sila kasi nakiko-coordinate yung embassy sa mga agencies dyan sa Pilipinas para tulungan ang ating mga OFWs. Yun lang po ang naging Pero as of now, yung mga iba natulungan, yung mga iba hindi. So kailangan may mga processing yata bago ka makakuha ng assistance. Dagdag pa ni Wilma na sana ay matulungan din at maabutan ng ipinangakong tulong ang mga Pinoy na pinauwi na under pa sa kanilang kontrata. Yun malamang po, sana man po tulungan yan ng ating gobyerno na mabigyan sila kaagad ng trabaho dahil may mga pamilya naman silang bubuhayin. So yun na nga po, ako sa embassy natin noon kasi concern po nila na pauwi sila ng biglaan. Natutulungan naman po sila kahit konting assistance. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Mistulang ghost town ngayon ang capital ng China na Beijing matapos na magpatupad ng istriktong lockdown dahil pa rin yan sa patuloy na pakikibaka nito sa paglobo ng mga kaso ng COVID-19. Sa Beijing, walang katao-taot mga sasakyan na bumabaybay sa mga kalsadahan matapos na ipag-utos ang pagsasara ng mga non-essential na mga negosyo. Kabilang dito ang mga gym at pet supply stores sa ilang lugar. Ilang mga malls din ang nagsara na, subalit pinayagan naman ang mga supermarkets at mga eateries o kainan na magbukas upang magkaroon pa rin ng access sa mga essential ang mga residente. Sa kabila nito, ilang COVID-19 testing booth na rin ang dinagsa matapos i-anunsyo na minamandato ang pagsusuri sa nucleic acid test sa loob ng 48 oras para sa mga sasakay sa mga pampublikong transportasyon at magtutungo sa mga malls. Nito lamang araw ng Linggo, nakapagtala ang bansang China ng
94,215 na mga bagong kasa ng local transmission ng COVID-19. Halos 8,400 cases ay nagmula sa Guangdong Province kung saan nagpapatuloy ang outbreak at mahigit 4,500 naman mula sa Chongqing City sa southwestern China at nasa 516 cases naman doon sa Beijing. Bombo Sports News. Yung naturalization process para ho dito sa PBA import na si Justin Brownlee. Alamin natin ang status at meron ding wish si United States President Joe Biden para sa mga manlalaro nila na sasabak dito sa FIFA World Cup dyan sa Qatar. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Victor Liantino. Aprobado na sa Senate Committee on Justice and Human Rights ang panukalang inihain ni Senator Ronald Bato de la Rosa at Senator Sani Angara na naglalayong maging naturalized Filipino citizen ng star player ng Ginebra na si Justin Brownlee. Ito ay naprobahan ng nasabing komite sa pangunguna ng chairman na si Senator Francis Tolentino. Ang Senate Bill 1336 ay akda ni Senator De La Rosa at ang Senate Bill 1516 naman ay inakda ni Senator Angara na may parehong layunin na bigyan ng karapatan ng isang banyaga ng parehong karapatan ng mga Pilipino. Ito rin ay isang hakbang upang makapaglaro si Brownlee sa nalalapit na 6th window ng International Basketball Federation o FIBA Basketball World Cup ASEAN Qualifiers. Aabot naman sa 21 dokumento ang isinumite ni Brownlee at ng kanyang team para naman mapabilis ang proseso at pag-aproba ng kanyang Filipino citizenship. Wala rin naging pagtutol ang ilan sa mga ahensya ng gobyerno katulad ng Department of Foreign Affairs, Bureau of Immigration at National Bureau of Investigation. Pakinggan natin ang ilang bahagi ng pagdinig. What is your physical state right now, Mr. Brownlee? Are you undergoing any rehabilitation physically, or are you physically fit? Healthy, physically fit. I think it was just a checkup, just everything. Just a regular checkup. Regular checkup, yeah. So are there comments, opinions, oppositions coming from our colleagues here as to the athlete pre-participation physicals chart of Mr. Brownlee? Hearing none, the said document is admitted. Samantala, binati naman ni United States President Joe Biden ang kupunan ng USA na lalaban para sa International Football Federation na FIFA sa bansang Qatar. Nakatakda naman ang unang laban ng United States team sa kupunan ng bansang Wales ngayong Nobyembre 22 alas 3 ng umaga orasan dito sa Pilipinas. Pakinggan natin ang kanyang pagbati. You guys, I know you're the underdog, but tell you what, man, you got some of the best players in the world on your team, and you're representing this country, and I know you're going to play your hearts out, so let's go shock them all. Keep trusting in one another, play as hard as you can, and, you know, for you and your families, your teammates, and the whole country's rooting for you. That's a very nice message, Mr. President. The whole team is here right now. We really appreciate your support, and we're ready to go. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang 57 pesos 36 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 33 centavos at ang Singaporean dollar 41 pesos 69 centavos at ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos 26 centavos. Ang euro ay pumapalo ng 59 pesos and 18 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion.
Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Kastar Nation, patok na dinarayo tuwing Pasko ang Wenceslas Square at Old Town Market sa Prague, Czech Republic. Pinupuntahan dito ang mga unending handicrafts mula sa mga glassware hanggang sa wooden toys at ang world-renowned na Czech beer. Sa ating Christmas countdown, 34 days to go bagong araw ng Pasko. At yan ang Bombo Network News Evening Edition. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Hato sa mga kabombo ka mga Star Nation, may nabilin nga 34 dias na nga Pasko na. Maraming gid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligan sa taktang alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa sang Bacolod Negros Occidental, Wasa Visayas bilog nga kalibutan. Nagapalag na ang palatuntunan Zona Libre. Sa karon nga daw sang Lunes, sa petsa 21 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022, may kaupod yalagad Bombo Ponce Espino. Ikatatlo na nga Lunes sa saning ikatatlo man nga semana. Kag nga post nga man adlaw yung makabran sa kaunsi nga bulan sa nga tuig ang tuig sang mga Tegre. Ika 34 dias lang Pasko na, may nabilin 40 na lang kadlaw. Ang nabilin kag magatapos na ang tuig 2022. Dito na kita sa ato sila nga mga headlines, sa ato sila nga mga top series of the day, madragkuan sila nga mga balita. Sa patang iya makabanan sang hinampag, diri sa ato sila nga pagpalagad ang FIFA World Cup naton 2022. Dinuagon, no? In grande, bongga, nga opening iya makabanan sa 2022 FIFA World Cup sa Qatar, no? Kag tiini na punan, no? Sang pagdayaw sa pila ka mga netizens sa bilog siring nga kalibutan. Pisar nga ti isa ka magamay nga pungsod, no? Dito sabay sa Middle East. Pero ti mahambal man ang taga Qatar nga damo man blawan de. Sa amon kay mapakita manamon ang abilidad nga ginapakita sa mga nag-host na sa pila na ka beses o kon pila na ka event ya makabanan na sa pila ka pungsod nga nag-uyat sa World Cup, no, nga maging host country. Grabe, no? Sa dito makabananti sa una nga inadlaw sang hinampang alas 12 diri sang kagahon sa aton iya makabanan, no? Oras diri sa bahin sa Pilipinas.
Nagsugod gito kahapon ang pang-host country nga Qatar kag wow ati daw kalain no. Ang host country kay nalutos kay mo iya sang hindi ya host country kay ti ang preparasyon, ang home court advantage sa kunano da. Pero galing kay bal nila do basketball man no, bilog ang bula. Ginlotos ang Ecuador ang Qatar nga sa score nga 2-0. Sa dito mga kabaran sa bahin sa ato sa ringa mga taga permanent at the same time sa bahin sa ato sa ringa mga kabombo. 2-0 no? Sa dito mga kabaran dako mangkoyanan ba? No? Sa bahin niya sang pungsod Qatar no bilang host country nga na pierde. Siyempre, no? Karon niya makaban bantayan man naton no ang ining hinampang sa karon niya makabanan nga adlaw man ang schedule no subong nga adlaw no ang Iran versus England. Tikon lang taon naton iya diri no sa ato sa mga kabombo ang ano nga grupo no ang ining Iran at the same time ang sabahin niya sa England. Group B na kita, no? So, Group B na kita mga kabanan. So, England versus Iran. Karon man, no? Ano oras, no? Alas 12 man sa gapon sa kagahon. Diri sa aton, mga alas 6 o alas 7 sang gabi, no? Dito sa bahin sang pungsod Qatar. Bantayan tani karon no? Ang hining nampang iya mga kabanan sa tunga iya sang England at the same time sa bahin sang Qatar. Ti ang England ara no ang mga players no ang ilang kwanda no nga mga players nga sanay Harry Kane, sanay Eric Dier kag Jude Bellingham. Kag iban pa no kay ti sa kabugusan may 26 no 26 man makabanan no aning kuan no nang magahampang no 26 man side sa dito makabanan sa mga players no naton diri sa FIFA no official gining namin naton at di sa bahin sang saringa team England at the same time sa bahin sang Iran so tutukan naton ni karon no ari kita sila sa Group B sa bahin niya makabanan sang saringa hinampang. Sige, 10 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Liton kita sa mga balita lokal. Adriman sa ato sa pagpalagad, no? Anong kapalaran sa mga traditional jeepney naton, no? Ano ang resulta sa pagpahigsapol yung makabaran ni Mayor Alfredo Benitez, no? Sa bahin sang ahinsa ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ako ng LTFRB. So, ibuloon nato ni karon ko ano mga resulta diri interview si Bumbuan si Sorilla sa bahin sang aton nga City Administrator sang siyudad sa Bacolod, City Administrator Attorney Pacifico Maghari. Kag siyempre may dugang reaksyon diri karon sa aton nga transport sector no sa extension I think do another 15 days. Extension pero do according sa kay Mayor Alfredo Benitez sa iya sining statement no diri makabaran sa may bahin sang sining sitwasyon sa mga traditional jeepney daw ang gikasugtan niya sa ukon ang una gikasugtan daw ipadayon ini di mayo magmusinabot sa ingon tikon mag-asta pa sa Marso tuig 2023 daw okay ti pila na po may 4 pa bulan di naiyagawro pagka Marso 2023 pagtapak sang bulan sang Marso ano na sa katapusan sang Marso no tuig 2023 pagtapak sa nada no sang siniyang bulan no matik yati kabay pang wala na sang kuano wala na sang reklamo pa no may mga nakuha na kita da no may mga na diho na kita nga mga kuan alternatibo nga bagay sa makabanan no agod makuan man naton makupapantaman kag masolusyonan taman ang problema sang ato ng mga traditional jeepney drivers and operators. Mataman ako sa report ni Bobo Cherry a reaksyon sa FIBACDA with regards sa makabanan sang siningan ng sambit yang mga plano panibago nga mga plano sang Benitez administration.
Samtang dugang pa sa rin nga mabalita makabar naman sa ato sa rin nga palatuntunan, no, diri sa ato sa rin nga pagpalagat siyempre istoryahan ta karon, no, ang sabahin sa issue, no, sa dito makabaran sa GO kung sa job order ti matapos nga nag reklamo diri sa sabahin sa Bombo Radio Bacolod iya makabaran diri sa ato sa ring nga mataga permate nga gindula ang ilang nga lista sa mga pangalan, no, sang mga GO, no, kay ti ang GO kuno subong iya sa British Administration katunga ni ako na iya sa GO sang una sang Leonard D. Administration tipo sumo kung may 7 mil sang una o subong may 3,500 lang siya. Pero galing ti problema na lang taon naton, no, ini GO kabukusan mga 5 mil. Ti sinotong otro to ang nagkwanto, no, lista nga makagawad, naglista nga kapitan lang ang utok sa nidri mo, no, mga kapitan ka makagawad. Sa barangay sinoto ang naglilista to sa ila to, no, ka nagpasalig o ngati swelduhan ka mo. Ni Mayor Albi pagpungko niya sa July 2022. Di nga naman nagreklamo diri. So why taman ni gintutoy, no? Why man sila nga ti mangita kita bisang isyu ko na o personal ka nagkanto diri sa Bombo Radio. Ano ang rason, no? Sa dito makabangkon nga nga nagreklamo ining nasambit iyang GO, no, diri sa istasyon sa Bombo Radio, no, kadabatian sa telikdan sini nga Sabado, no, ang rason sinidri kay ti why man sa tani kuno sang kuana sang plano nga magreklamo o galing sa makapilan na kabeses no nga balik-balik didto sa bahin sang kuana, no, sa bahin sang government center, no, daw ginapasapasahan lang sa sige daw hindi naging magwanta bagon sa edad ko 70 anyos na ko sobra, no, amon pa ko nila ipasapasa pa ko nila yan hindi naman amo may kululaon pa sila nga sweldo, no, sa didi makabanan sa bulan sang Setyembre kag Oktubre nga way nahatag. Ti daw gamo subong makabanan sitwasyon sang GO, no, sa ipahig sa mga lista sa kapitan kag kagawad may ara sang kabugusan nga kuana, no, nga 5,000 kama GO pero according sa konfirmasyon ni Mayor Alfredo Benitez mga 3,500 lang kuno, no, ang iyang allowed nga GO diri sa Bacolod nga maswelduhan, no, nga iya sini maswelduhan may ara 800 sa bahin sang mga eskwelahan diri sa syudad sa Bacolod kag may 2,700 sa Bacolod City Government, no, so under sa Bacolod City Government Center naton, no, ini mga GO, so all in all, no, may 3,500 ka mga GOs. Ang iban to baton naman to nila nga volunteer sila, no, pero ang iban do hindi kaya mabaton kaya ti ang paglaom sa gyapon nga masweldohan ti amo na amon ang kuan nga ti may mga pasalig pa mo sa mga kapitan ka makagawad nga ti sang una nagbulig it patay-patay, no, sa kay Mayor Alfredo Benitez kampanya para nga magdaog ti subong, no, imbes nga balik home kamo balik korisong. Di okay na sa iba, no, nga babato nila as volunteer pero ang iba niya nagapangita gid sa diri nga ti dapat sulduhan gid ang ila sa nga trabahuan. Sa rason agay kamo pati-pati sa bakapitan, agay kamo pati-pati sa bakagawad, no, nga ti kuno mga sweet promises dira ka mapasalig nga masulduhan kamo. Kung mag-GO kamo sa graduhon nyo nga may napirmahan gid kamo nga appointment, no, hindi nga diling sa sala sa verbal, no, budlay na iha iti sinoktanay sinasulihin na mo nang sadya. Kaya klaro matambal sa alkalde nga kung may appointment ka, no, maswelduhan ka. Kung wala, pasensya. Di ko matulon yung pasensya, ti okay lang sige, no, so ano pagid ang mga pila ka babalita naton, no, kapag istoryahan diri sa ato sa ring pagpalagan report karon sa dili makabara ni Bombo Dennis Rubica diri sa bahin sa ato sa ring pagpalagad. Ang koreksyon naton iya makabran sa bahin sa Bacolod City kon sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital, no, diri man sa bahin sa ato sa ring palatuntunan, no. Ang report ni Bombo Dennis interview sa kay Governor Bong Lacson nagapating ang pag-withdraw sa SMC sa pagtukod, no, sa natural liquefied gas power plant sa San Carlos is a business decision. Di desisyon na kuno iya sang kuana, no, sang siring kompanya San Miguel Corporation ning inaminta.
no, ila na iya makabanan, no, nga desisyon sa bahin iya sa siring nasambit kapag withdraw sang LNG power plant. Okay, ti damo man nagareklamo, labi na gid ang simbahan, mga environmentalist groups. Naton nga ti hindi kini pagdayonon ti kun hasta sa mentras mo amo lutas ni, no, paulihi gitas ni katabtaban, no, iban nga mga probinsya tagpilak bilog ang planta, mga coal fire pagani. Ti subong tsempo nagaedad ato sa nga panahon, ti nagakuan man ni, no, ano man ta, nagadamo man nagkagdagadako man ang demanda when it comes sa bahin sang kuryente. Nagadako ang aton sa populasyon, nagadako man ang demanda. Pero bagay, respetuhon ta na yan, no? Ang sabi ka corporation sa ila sa nga desisyon. It could be nga may mga another nga kompanya pagid o kung pwede ko no, renewable energy pagid ang aton sa nga ipatukod diri sa Negros Occidental. Samtang pinapay ka mabalita makabanan, no, diri sa aton nga pagpangalagaro inalipat ako interview gali kita karon, no, sa chairman sang Committee on Transportation, Councilor Al Victor Espino, sa dugang niya nga parogyan diri sa aton sa mga drivers nga problemado gid sumong, no, makabanan with regards siya sa sining nasambit nga kuan ano nga sitwasyon sang traditional jeepney. Dugang pa karong impormasyon karon iya makabaran sa ato sa nga palatuntunan. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 10:08 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Adri man sa bahin sa ato sa nga pagalagad. So kamusta ang aton sa nga mga partisipante, no? Sa so, makabaran sa aton sa nga promo. Ti dire kita anay, no, sa bahin sa aton sa nga promo, no, ang ining 1-2 Panalo Part 21 promo, no, sa Star FM kag Bombo Radio. Kada ko gid inyo chance sa nga kamo ang makadao. No, dalagko nga mga papremyo ang nagahulat, no, para sa ato sa nga mamasarte nga mga tagdaog. No, so tuduhin nyo na himo dra, no, sa entries niyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM, no, kung sa di nagdangat sa 6 milyon ka pesos sa total prices nationwide. So Lunes to Biyernes, araw-araw balde-balde ang papremyo na, may kashiyahan pa. Pwede na kumakahulog sa mga designated drop-back centers na ton o kung diri sa istasyon sa Bombo Radio. Makaangkon sa ang tsansa nga pagkadaog sa 500 pesos na cash kag 500 pesos ka balor sa gift pack, no, kung sa rin tatlo ang magadaog kapag alawagon tagsa ka daw. Pero may deadline ini once nga malagwagan inyo sa pangalan, dapat pamati ka mo sa istasyon sang Bombo Radio. May anom lang ka mo ka oras, ugod yung malawagan inyo sa nga pangalan, deadline ina nga ginahatag sa inyo. Deadline gihatag sa inyo makabaran sang Bombo Radio Bacolod. Kung lawagon kamo tag sa kadlaw, anom lagi ka oras, no, dapat makaabot ka na diri sa istasyon sang Bombo Radio kay para nga maklaim mo ang imo sa nga premyo, or else di ma-forfeit ina kay gahatag sa masunod naman nga mga entry senders naton, no? So ang mga malawagan gatag daog sa gabi sara makuha ang ilang premyo pagkaaga na, no? So ang non-winning entries ang sarang sa gapon nga makadaog sa grand draw nga pagbaton sa Enero 21. Imagine sa grand draw may apat ka mga regional winners na nagikan sa Luzon sa Mindanao, Luzon, Visayas sa Mindanao kag sa National Capital Region. So automatic isa diri magadaog sa ila, no, sa tag 50,000 pesos. Kabot kita, no, sa mga winners isa ang magadaog sa tag 50,000 pesos sa Luzon, sa Visayas kag sa Mindanao kag sa National Capital Region. Samtang isa naman mapalaron nga mga milyonaryo nga magadaog, no, sang 1 milyon ka pesos. Ti mangin kabahin naman isa, no, sa Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines. Ang unang winner, malawag kita, unang winner sa palabuton ng Nobyembre 28 Lunes, no, apang sarang na makahulog sa mga entries sumugod subong, no, so makaagod na makapasakop maghulog lamang, no, sang kon butang lamang sa isa ka sobre white tiga sa envelope, no, sa mga nagkalanayan nga mga proof of purchase, no, butangan sa imo sa kompleto pangalan, edad, address, ang contact number, no, week number, ang pangalan sa proof of purchase sa gamit, no, kag ang perma. Sa dalawang nga porsyon sina butangan sa promo title 1-2 Panalo Part 21 promo, no, sang Bombo Radio kag Star FM, no, kag
address ninyo sa Bombo Radio Bacolod. Ginapanumdom lang nga sa tion nga kulang ang nasambit si Didri Makabanan no nga nga impormasyon mahimo nga ma-disqualify ang entries depende na sa assessment sa FDA nato na o kon Food and Drug Administration. Depende sa assessment na sa aton sa nga Food and Drug Administration dapat kompleto gid. So anong pwede niyo masulod no sa mga sobre no sa makabanan nga mga proof of purchase naton ining ilakipan sa mga masunod pwede ka mo makabutang sa isa ka empty pouch o kon sachet o kon label no sang mayonnaise Ladies Choice mayonnaise empty standard pouch o kon sachet o kon label no sang Ladies Choice mayonnaise isa na ka entry reunion na with my one and only love. Pwede man no makabutang dira makaban sa isa ka any no or any two empty sachets no of the following pwede no Nescafe Creamy White 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte no 27.5 grams o pwede makabutang sa isa ka empty sachet sa Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte twin pack no kag at the same time pwede man ining sticks bala no sa Nescafe no so tatlo ina no kama empty sticks o kon packs ang Nescafe Classic 2 grams no niya daw pati ko damo gini nagakape sang Nescafe no manami ang pagbugtaw sa aga mainit-initan imo sini nga sulok-sulok inom ka sa Nescafe. So empty sticks na ato sa batunon no mula na ang proof of purchase no sa Nescafe bango na with Nescafe. Pwede man na makalakip dira kamo yung makabrand sang isa ka product sticker o kon coupon bearing all Bombo promo titles no sang sang Orocan no isa ka product sticker o kon coupon no sang Orocan bearing all Bombo promo Bombo promo titles isa na ka entry iya makabrand no sa bahin man sang ato siri nga mga kabombo no sa Orocan maayos ang buhay mo. Pwede man no ang isa ka empty standard pouch o kon sachet isa ka empty standard pouch o kon sachet sang Silver Swan sukang puti sarap asim no so labels na pwede man no sang Silver Swan vinegar ato sa gamiton Silver Swan sukang puti sarap asim. Saman ka coupon sang Arthritic Ponsa Penjury isa ka entry. So makakuha ka mo sang coupon paagi sa bakal o kung pagprenda sa Balakas ka Grilo no sa Arthritic Ponsa Penjury o kon watches no or any pawned items worth 100 pesos no nga pagprenda nyo o kung pagbakal sa Balakas ka Grilo no may isa ka mo ka coupon no. So tandaan nyo lang no every 100 pesos 1 coupon. Kung 1,000 that's equivalent to 10 coupons, equivalent na sa isa ka o ko sa pulo ka entry. Kay 1 entry, 1 coupon lang kita. No? So, R40 pounds sa Penjury. Bisita na mga branches ni sa Dalan Guangco, J. Dillon, Aldegar, Iloilo, Termar Market, SM City, Robinson's Place, kag Blaswela de Iloilo. So, R40 pounds sa Penjury, your diamond or pearl house. Kaya syempre, ito araman, no? Pwede makalakip dala sang isa ka empty blaster pad o kon banig sang panyawan luyag dilaw plus mangosteen plus makaboy food supplement capsule o kon isa ka empty blister pad o kon banigman sang panyawan banaba plus garlic plus makaboy food supplement capsule isa na ka entry. Panyawan basta Z Marketing tatak magaling. Nang ato sa nga mga proof of purchase ano so in due time panglawagon nato no ang mga drop box centers no nga namtang na karon sa pila ka lugar diri sa bahin sa syudad sa Bacolod no kag probinsya sang Negros Occidental. O diri sa studio no sa Bombo Radio maka-drop by ka mo diri. Pwede ka mo makaulog diri ari lang kami diri sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. 26 minutos na ang nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa ringa pagpalagad. Inyo na bata na ito sa ringa mahadlines. Pabalik tayo na hantakuha, no? Ang report ni Bombo Ansido Sorilla, problema sa transport sector, traditional jeepney, diri sa baybayin sang syudad yasang Bacolod. Magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Stand by!
Ang Pinoy style spaghetti top with hot dogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang red sauce Pinoy style spaghetti ang matulatamis made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pang mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
gipasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit. Mga kabaran sa ato sa ring pagpalagan, oras sa Bomradio Bacolod Philippines Standard Time, 44 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Managa pati diri sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre sa Bomradio Bacolod. Desay mo nata kung ang report ni Bombo Ansidol Sorilla, ano na ang nahisayran sa pagsinapol ni Mayor Alfredo Benitez sa bahin sang LTFRB para ma-address ining problema sa mga traditional jeepney drivers and operators sa sining plano or ang pagmatabat na sulod sa mga modernized jeepney diri nga 10 milyones ang bili, lapit 3 milyones isa ka unit nga ginawiit man sa mga driver. Grabe daw kalimbawa daw marisalong mapagpatuman sa modernization Grabe maning ato sa gobyerno do mga kaluoy. Sige, anyway, check ta report ni Bombo Ansidol Sorilla. Sa diba kabaran sa ato sa ring pangalagan. Bomboan, may gabi plus kamin. Bombo Pons, do masalbar ni Anay ang mga ang mga traditional nga mga jeepneys or drivers, operators. Driya sa may syudad sa Bacolod matapos nga sang meeting sang Sabado ni Mayor Albi Benitez upod ang representative sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag Land Transportation Office o LTO para ipalabot ang mga issues kag concerns nga ginpadangat man sa iya sa mga traditional jeepney operators. So sang Sabado, Bombo Pons ila ginpungkuan kag nakalabot sila sa agreement nga ang moratorium magapadayon sa ginkasugtan sang LTFRB kag LTO agod makahatag iniligwa
nga mga transfer plan mapreparahan sa insakto kag makumpleto ang tanan nga detalye sa pag-address sang tanan iya nga mga concerns sa mga traditional kag modernized jeeps or jeepneys para sa mas masulhay nga transition sunod diri kay Mayor Albi Benitez kag sa ginpahayag man sa ato ni Attorney Pacifico Maghari ang City Administrator. So, Bombo Ponds, in short, additional nga extension, basto hasta san o wala pa ini mahibaluan. Kaya tinahibaluan naton, Bombo Ponds, nga supposedly, sa gintalana nga allowance, no, nga tiyempo, nga tion, sa mga, ato balang 2 weeks ago, Bombo Ponds, ang nagkanto sila sa government center bla, mga operators, sa mga drivers, agod nga maghingyo to sila sa bulig kay during that time naga-operation ng LTO mo, gapang dakop sang wala franchise, wala registration, ting mga traditional 80% sa mga traditional jeepneys diri sa aton sa Bacolod, why nagid man na renew ang ila franchise because ang modernization or why nagid man na sila na renew ang ila registration. So di gid pang dakop sa LTO, kundi ang win-win solution sa to 2 weeks kay para makasulod sila sa korporasyon o kung sa sining ginatawag iya nga kooperatiba. So karon kay sang Friday ang ining transport sector nagsulat sa kay Mayor Albi Benitez, sang Saturday nagmeeting sa LTFRB kag LTO. So amo ning nahisugtan, Bombo Ponds, moratorium. Pero buwas nga adlaw ang regional office mismo sang LTFRB kag LTO ari dere para nga dira gid masugilanunan, Bombo Ponds, kung pwede bala ning ginahingyo pero tiway anay dinakpanay, no, matabo sa ni kon moratorium, no. So pero sugilanunan dito kung pwede bala ning ginahingyo sa mga drivers nga sunugan ni Attorney Maghari ining ano bala, Bombo Ponds, ang sole proprietorship or partnership. Kahit hindi bila kon kooperatiba, damo kamo or korporasyon. Ang gusto ni sa mga operators nga amo ni abi kung isa ka lang or duha lang kamo, pero ang isa pagidira hindi na sila gusto sang 2.9 million na blang bili, mas mahal. Bali natin pwede kami sa Euro 4 pero titani lain lang bla basta ro Euro 4 walang ila sinabala, Bombo Ponds. So amo ning mga hingyo nila kag inamatagan sila sang tiyempo pagid kumbaga, no, para sa transfer plan, Bombo Ponds. So amo na ang naisugtan sang Sabado kag madugangan pagid ni sa meeting, closed door meeting ni siya, ha, pero bantayan naton ina kaya syempre ang closed door, pero after that baka tinguha kita nga makapagigangot ni sa ila, Bombo Ponds, no, sa resulta sang ila sining meeting. Bombo Ponds, pamatian naton ang kabahin sa aton nga interview sa kay City Administrator Pacifico Maghari. Bali, positive lang, no? Moratorium, pero naka-meeting si Mayor sa LTO, LTFRB, kag may ginatunan namon, may gawin na kita kami ng solusyon. So, plus ang mga traditional nga jeep operators, may nag-submit man yung mga position paper, ginatunan man ni Mayor, kag in-refer na in fact sa LTO, LTFRB. Okay. So, we already placed a formal request to extend the deadline. Gawala lang ta confirmation para nga ma-work out ang solution gid. So may nakita na itong mga solusyon galing kay ang specific details amo na siya ang ginatunan ng subong pag gawlat man sang confirmation sa aton nga extension. Saturday there was a meeting sang Friday, so damo man to representatives sa traditional operators. So amo to siya, tapos ang the next day nakasubmit. In fact na-refer naman sa LTO, LTO. Consolidate sa lang, do yung tingob ang mga sentiment, yung study ginamo, kisang Sabado lang. Ang mga details mo lang ito is basically the time, ang concern nila ang time nga ma-implement. Soon, kadua ang cost ng modernize. Ito siya ang basically ilang livelihood inang nga makasigi sila na ibiyahe, kaya ang ilang daily dra nila sa likan. So, in a nutshell, ang summary sa mga request na consolidated sa position paper. So there was also the suggestion, kundi duwa lang ka mode, corporation or cooperative.
So may mga suggestion man to nga kung pwede sole proprietor or two-person or partnership. So may ara naman allowed sa law ang partnership kaso iway siya sa guidelines. So that's also one of the requests. Man tuto numero inalantaw. I believe that will way pa man na finalize but that will also be the formal request nga i-review kasi may provision man nga after 6 months pwede ma-revise plan. So sang pag-ubra sa original plan last year ng 1,099, I believe ang figure kanina na-approve sa aton City Council last year pa was 1,086. So there's that belief nga basic kulang na kay kung i-multiply mo ang pwersaya na mga tuto. So kung i-ratio mo subong sa existing tanga mga jeep basic kulangon. So there's already a move nga plan to review kung sufficiente na nga mga rota kag posible nga dugang or pro na take up na sang meeting man. So either way i-consider in fact base i-take up man na sa City Council nga posibilidad nga lapaw naman ta 6 months so i-review nga base ang aton units hindi kay go ang 1,086. Oo, kag of course maakomodar ta as many sa pangabuyaan man no so tanan ang mga jeep drivers naton kag operators. So gina-consider gina. Bumuan tiway gid ya fix ni kon sa Sano kay para to ligad. May 15 days. What about Subong? Bumbo Pons ang matabo kundi moratorium ang ginhambal Mayor Albi kay man sa isugtan sa Sabado buwas may baluan ta na kung pila na kaadlaw ang ihatag sa ila kay te yari na gid diri ang taga LTFRB region Bumbo Pons no pero in the meantime moratorium no so, para klaro buwas ka until buwas na sila tani why agid dak panay nga matabo na te amo na Bumbo Pons kay wala anay dak panay pero hasta Sano amo pagining di may baruan so buwas nga adlaw ba-close door meeting sila so kung let's say for example basi isa pa man ka tuig or why ta kay balo Bumbo Pons no pero ti gapangayo gidya allowance ang transport sector kay kung tanawon mo de bala more or less mga 3,000 ang mga traditional jeepneys so kung tanawon mo di sobra pa man lang ya isa ka gatos no Bumbo Pons ang mga modernized. So, damo gid siya kulang, no? Kung mapunaan man sa 1,000, 1,099 nga slot, ginambal nila, ti may kulang gid siya bala, basi lang mga pasahero maapektuhan. So, amo man ang gina-consider gani Bumbo Pons, no? Basi nga, madugay-dugayan pa man, kag mapatuman na siya. Pero, ina tanan nakadepende pero ang klaro no wala sang may matabo yang deadline gid sa 22 unless otherwise kung ano ihambal sang LTFRB region Bumbo Pons by tomorrow no so at least dumaka tulog-tulog yung mga mega problema naton yung mga kauturan no sa mga traditional man yung mga jeepneys sa nanging desisyon subong no sang alkalde man sa siyudad sa Bacolod kag ang ginaapilar niya sa Land Transportation Office kag sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board no so amo ning pinaka latest update amo ning ginabantayan again kay until November 22 ang ginhatag ni sa ilang plaso para magsulod tiway gid sa Bumbo Pons in short why gid sa may naghikutar nga magsulod sa korporasyon o kon kooperatiba kay ning mga utod ta sa transport sector lain man ang ila sining nga gusto kay namahalan sila kaayo sining 2.9 million pesos nga ina no so amo ginang pinakapunto nila no so meaning why sang may Bumbo Pons nagproseso no para sa pagsulod nila sa reject naman to kung sila ti useless man Japon kung ma-file sila So amo ina no ang natabo dira Bumbo Pons no kay may mga skema or mga pagsulundan nga ginapatuman man ang national government. So tanawon tay na ibalon tang pinaka latest update sa Bumbo Pons by tomorrow sa sining meeting sang Land Transportation Office kag sang LTFRB. Basta magpakita pa man lang si ang ginakahidlawan nato nga si Regional Director sang LTFRB Richard Osmeña no base ari man siya dere tanawon ta Bumbo Pons no kay from region gid kuan man na may pagkabao man batasan
Kung ano lang gusto yung magwa mo na iya, okay lang na. Oo. Do ko sa ano lang gusto niya magtuhaw. Oo. So, amo na. Diba si Ara man siya buwas, no? Basi gusto niya magtuhaw, buwas, te. Basi magtuhaw man siya. So, di ba kayo, katiguramos, agyan niya din sa mga transport di. Amo, gini kaya init-init na gina sa iya ang transport sector, Dres Bacolod. Dugay na nagpanawagan sa iya, no? Sa kay LTFRB Regional Director Richard Osmeña. So, Bombo Pons, amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo and Sindol Zorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, naman salamat sa kay Bombo and Sindol Zorilla. 55 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Buwas pagid ang final nga meeting, no? And I hope hindi lang abi ang mga representatives ng LTFRB makadto diri. Nami kita ni kung ang regional director gid, no, sang LTFRB makadto diri, no, si Director Richard Osmeña, no, kay don hidlaw mata kay Director Osmeña. Kung kisa tawgan mo ni siya, no, i-set mo sa interview uusa mo, no, pero galing pa na nga tawgan, no, way nagasabataw. Ano natabo man, no? Kung saan ulay gusto ni Director Osmeña nga magpa-interview, mula na. Basi ko hindi man, daw tingala lang tayo bla, no? Director, daw tingala lang kami, no? Kung nga ang sa amo ni kainit sang diskusyon, kamo ni kainit sang sitwasyon di karon with regard sa bansang kuani sang sitwasyon, no? Sang aton nga mga drivers kag mga operators diri sa mga traditional jeepney, daw hindi ka pa makita. Ang spokesman ti ano na ni Attorney Altura na, no? So may matugli kay ti ditong regional office ang aton nga LTFRB sa Iloilo, di ba? Ligad no nga sinimana do may birthday to si birthday ni Director Osmeña, ligad si mana to bla nag-birthday siya, no? So nagpanagtag to sa bugas. Tag 5 ka kilo nga bugas. No, sa drivers dito sa Iloilo, no, tiba kay okay man na. Pero in times of emergency bala dapat kag sa sining pinakakuan nga ano bala, no, nga sitwasyon dapat ara gid aton nga regional director kay mo nang importante mo, no, nga ti ang presensya niya ara. Di ba? So ti klaro wala dak panay na buwas or sa 23 kay buwas man ilang 15 days mo, duwak semana, no? So, waay sandak panay nga matabo sa 23. So, moratorium. So, when we say moratorium, status quo, no? Wala lang, wala lang. No? Pero ito sa tabo, sang last day sa November 6, no? Pagka 7, timunog to ang dak panay. No? Tidugangan pa sing LTO, nga pa yung pagkapulok-pulok man. Excited man. Pate, kada mo ya. Dili ba gani iya kaubos panakop sa mga violators, no? Kung mga milyon ang bilis sa sasakyan, hadlok mo sa papara, stood lang. Makita mo lang kung may LTOs dalan dati, mga motor mo lang single nga parahan nila. Kag mga truck bala nga mga dagko, no? Sa mo mula na, para man sila sa mga private nga masalakyan, pero diretso dayon ang sinyas. No, bala, no? So that's why nga nagasunggod man pila naton sa ka mga kauturan nga may mga motor nga bisang kumpleto sa papeles sa ginapadulugan sila. Kung magreklamo ka kuanan ka man nila tikitan man nila masiling kabiti auto diyang saraw why no to yagin anuaw tikitan pa nila na sang dugang violation daw hindi amo no daw hindi amo ang aton sa niya makabaran nga sitwasyon, no? So that's why akon fair play ta lang, no? Patas. Ipatuman ta patas sa tanan. Sa private pa na ako nano da. Paano mo to kurbabalaan ko ning private ko nagalan cruiser to sabi, no? Ano po yun naman sa lakyan da, no? Naga-raptor to sabi to. No? Kag kun kuan man lang abi nang way to mga papilis to kundi nakalusot to sa iya. No? Muna blaway mo dapat kadlukan na. No one is above the law. Ano kung malahalon sa lakyan niya kung illegal na, violation man na Japon, anong kinalain sina sa motorsiklo nga way helmet, way registration, way isang kunano da, no? Amo man na Japon, pareho man na Japon nag-commit sang violation, no? Muna bala, no? Sa part pa sa to sing LTO, next time, no, pabalo-balo man kamo, hindi nga
Nagayag mo na matomato, pero galing kay hindi man to gani surprise nga dakpanay no? Kay Domingo to Dugin Balandra no to isang PIO, no? Nag-announce ang PIO, bo sinong head sa PIO subunga may pagkabao batasan man man, no? Kung saan niya gusto magwa ulo ya, pagwaon niya lang, kung taguon ulo ya, taguon niya man. May PIO kita diaw. Sinong head sa PIO sa Bacolod man, no? Dubati ko daw pangayaw man di ni sayang buho na galin. So, makabanan, ginanunsar niya to niya ng mga traditional jeepney, may dakpanay buwas, LTO, no pang dadakpan sa LTO, to isa lakbilog. Paano mo na ipatuman na bing dakpanay kung mag-anunsar kayo mo? Di nang kwa niya sining, di nang karips niya sining, sa agtang niya. No? So, announce sila may dakpanay. Sa announcement niya, okay pa pero daw ay gito kita announcement nga, oy, sang November 6 na no? Wait kita sa announcement tos pa nga, oy, sa mapmuloyo sa sudad sa Bacolod, no? Although kin-announce sa medak panay, pero sa mga drivers sa tuging concern, why sa nag-announce to nga, ti amo niyo, mga drop-off area ta, no? Mga loading area, mapagwaon tang tatlog dagko nga basang sudad sa Bacolod. Ang mga dump truck, ang mga kunano, pada nga salakyan da, ngara ang syudad, no? Kay basi magkaladilatar kamo buwas, no? Magkalalate kamo sa opisina ninyo, libre sakay. Ulihila to naglibre sakay pagka Martes na. Sos Marina, no? Hindi man naton iabi makuano, hindi naton ma-imagine nga may PIO sa Bacolod, no? Muni bala, dapat yatani, no? Kung may mga kwan kita, may mga amuni nga mga klase sang operasyon by different agency active tada, no? Kung sa bagay tinsindihan tabaguhan plana base sa dason ti kabay pa hindi lang Japon mag-amo Japon, no? Kabay pa nga mag-alisto na no, listo na kita kati isang Lunes Pizza City Pizza 8 sa lang isa gito damo gito nagkalalit nga makuturan sini naton, no? So next time kita mag-inoyeha nakitaan ta na nga problema hindi na sila nga tamay sa inyo but kwan ina, no? Alinton, no? Kag kubra daw pagpukaw, no, sa inyo nga next time muning mga sitwasyon, no? Damo ta na mga service. May tatlo kita kadlagko mabases na huya kung pagwa kay pulang kolor sina. Iya na sa previous administration di man, no? Kwarta taman Japon na. Kwarta na sa Puloyo. Pagwaan nyo na no? Kung gusto nyo mga islan pinta, isli pinta puti kag blue para daw inyo man. Para hindi ko mamihilak magpagwa sina, no? Muna pala kabudlay sa aton kay we will put a gap, no? So ginabutangan ta, no? Do kuan lagi daw sa batasan ta gina sa pinsar nga magbutang kita sa gap between us, no? So tikay ko mo iya ni muni, no? Otro makimon dang administrasyon subong. Nga daw gusto niya mga daan kakilahon man siya, no? Nibla? Giho kada imo ya no? Complete kada imo yasang imo nga mga programa ipatuman ko isuportaran ta, no? Kung para sa kayuhan sang tawo. Pero hindi lang kamo mag-onion skin kung may makitaan blatang something fishy, no? Kaya tinatural na nagprungko pak muda, no? Kinuwan pa kamo da, paliher pa kamo nga kung komentaryuhan kamo dayon nyo. Kung sa bagay wa may problema ni sa mga politiko ni, no? Nga ti komentaryuhan do okay lang sila kinsindihan naman nila mangila kabuhi mo kanang sitwasyon nila damo, no? Pero galing ang hindi talang ya mauyunan ini mga tawo blang masumulunod nila nga kabati lang gani komentaryuhan ang mga politiko nga mga idol nila dayon man nila react. Ba ti amo niya basta binayaran. Di ba? Hindi man ta gusto magpinangita kontra dia, no? So ngato lang sa nadra nga ti relax ang kabuna kay natural ti siyempre komentaryo balik ta sa kwanda, no? Sa para sa kaina nila kay hindi para na tanan sa kayuhan, no? In order gati hindi man kita prepekto nga tawo, no? Ngati do sino nagkikita nga patihon so naton, but bisan pa paano makuhaan nyo da asang asang basi no? Ngati sa dason amo na ning himuon ta, di ba? We will work as a team, hindi nga isa lang, no? Two heads, no, are better than one. Muna the more the merrier. Hindi lang silang may isa lang takatuhog, no? But we will hear different sentiments, different opinions, no, different suggestions, no?
sa aton, sa isa sa aton. Hindi nga kita lang yan madesisyon, nga daw hero na kita, no? Nga daw darna na kita, nga daw aton na lang tanan ang solusyon, daw Superman na kita. Diba? O, like sa yung problema sa mga transport sectors naton. Traditional jeepneys, no? So, we will give a big round of applause, no? Sabi ni Tess Administration, kaya at least, no? Naka-commit na magid siya, no? Kag nakagiho na magid siya da. Di ba? No? Sang nga puro pabayaan ta ini nga maglinala, no, ang sitwasyon. Another thing, gusto taman mawan-on-one ang LTFRB director, tinga ang agin pang reject niya to yung ilang mga application tapos bunuwagan ka mo, no? Nga ma-apply dira. Paano sa apply gid reject na to? Kami preferred naman kamo. No? Nga mga kompanya dira, no? Kung gusto ibutang da, bati ta gani ba card transit daw may ara man da. Ila gani nga kuano garahe da sa shopping gin kayo na, no? Buluksan na lang na. Bati ta. Kay may ato na tungkol na sa Manila nga modernized jeepney nga operated by Balacard Transit Incorporated. Di mayobla na. Dogin kuan mo imo ya gin buslotan mo yung talagbasan sang mga pigado tag mga drivers kag mga transport operators. Di ba? Hindi niabot silingon ya mga kabanan nga, no? Buligan mo sila, no? Kundi nga gin hublasan mo sila ya, no? Gin buslotan mo ila talagbasan. Ti ano gani ng mga alam balanon nga basta gani, no? Nga kutihon mo ng talagbasan sang pigado nato nga makutor sa mga tawo, mga pumuloyo, panginmatsan ka na nila. Bahala ng buwas para sa ila da. 7 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Balik kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman niya ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, indigin madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus Makabaran sa aton nga pagpalagad, oras sa Bomboradyo Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Sige no? So sa bahin sang siling hinampag niya makabaran no? Sa tuga sa Iran kag sa England sa Group B ato ni karon no? Sa aton karon nga adlaw man no? Alas 12 sa kagawon oras diri sa bahin sang Pilipinas no? Check the time aton sa ring international correspondent Sir Ramil Isugon live direct sa bahin sang United Kingdom sa England no? Sa makabaran pag-check man naton sa mga preparasyon no? Sa Team England sabay sa 2022 FIFA World Cup. Sir Ramel, may gabi sa mo live diri sa Bombo Radio Bacolod. Oras diri sa Pilipinas, no? Alas 8:15 sa gabi. Welcome diri, Sir Ramel. Yes, good evening Bombo Pons kag sa ato mga tagpalamati ang oras namon diri alas 12 sa Lunes no. November. Odto sir, odto. Odto, yes, odto. Amo na diri Bombo Pons nga tanan preparado sa nagwa ko kaina. Grabe gid ang ginatawag support sa diri sa England. Kay mga salakyan ang ila sini nga salakyan dira mismo sa may atubangan bala Bombo Pons kinatakda nila sa mga gagmay nga flag sa England. Kag ang iba nagasinggit, come on England, amo na ang amon expression diri Bombo Pons kag sa atong mga tagpalamati kasinggit ini sila, come on England, amo na ang ilang expression. So sa subong preparado na ara na tanan sa stadium
Kaga ini ginapangunahan ang team sa England amo nila nga first game bumbopons para sa sining 22nd na FIFA World Cup 2022 nga ginahiwat dira sa Qatar nga ini magalapot sa 29 ka adlaw sa bahin sa England bumbopons kay mabaluan nga duha ka teams ang amon nga napadala dira base diri sa ilang qualification ang Wales pero subong first game ang England then sa gabi magahampang man ang Wales. So balik kita dire sa England bumbopons ginapangunahan ini sa amon sini nga manager nga si Gareth Southgate nga may ara siya sang strategy nga ginapatigayon na subong bumbopons. So isa-isahon tanak karon ang iya sini nga mga formation sa iya sini nga mga players kaga Hoffman sila nga madinalagon ang ila sini nga patigayon nga strategy batok sa Iran bumbopons. Okay, no? So kung ano naton under sila sa Group B, no? Sa Ramel, ano? So kabakitan man naton diri England, no? So although sa kumbaga sa sining pagasugod, no, sang mga football, no, like diri sa Qatar. So ito kapilanan ni nila sa Ramel nga pag-entra sa FIFA. Madamo na bumbopons no kay permi ini sila nga na qualify kaga ang achievement nila kung ibase mo sa achievement ang ila pinaka the best na na-achieve ang matong sang 1966 bumbopons nga nag-champion ini sila sa World Cup. Ang first nila nga kag-isagid lang nga nag-champion ini sila sa pagpanguna sa ila sa ining pinakamaayo man nga player sadto nga si George Best. Then sang nagligad nga duha ka tuig nag-second ini sila sa UEFA Cup diri sa Europe, ang bilog nga Europe ka competition bumbopons nga nagpangaduha ini sila sa team sang Italy ug runner up ini sila matapos nga nalutos ini sila sa final sa penalty shootout matapos ang regular period nga wala sa napasulod. So sa ginpatigayon nga penalty shootout na pierde ini sila sa Italy. That's why nga sa recent nga ranking sa bilog nga kalibutan sa football, number 5 ang England. So ina ang ila sini nga ranking bangod sa maayon lang nga pakita nga ginapangunahan sa ila sini nga team captain nga amo ining si Harry Kane bumbopons nga isa man ka scorer. So with regards sa ranking nagapanguna diri bumbopons sa ato na may baluan nga ang Brazil nga isa sa mga powerhouse kag lantaw man nga maga-excel sa sining nga hinampang ginasundan sang Belgium kay manawit man ang ila sa ning recent ka performance. Argentina, France, England ay kalima, then kasunod ang Italy kag Spain, Netherlands, Portugal kag ang ikanapulo ang Denmark bumbopons. Okay. So ever since pa man ang England ya daw let's say no, sa ato sa Pilipinas daw basketball gidya ang most played game there or sports no sa ato no. So when it comes sa bayan sa football ang England ya daw mo maning gurong ilaman nga kumbaga daw national sports no sa Ramil. Yes, amo ini ila nga passion ang ila sini nga ginatawag na crazy ina sila daw maano gid ini sa football. Matawag naton nga ginatawag nga die hard na supporter. At tanala lang nga i-describe mo bumbopons kay bisan sa ulihing kakabuhi nila diri sa bisan sa idulubong na butang pa ni ang ilang nga mga pagka sunod ini sila sa team bumbopons ginadala pa na nila bumbopons nga mga gamit no. So kay kapila na ako naka-attend sa mga kinalubong diri. So amo ina ka crazy, amo ina ka ginatawag nga passionate ang mga English with regards sa hindi lang sa England bumbupon sa bilog nga Europe kay daw amo ila iningat nga matawag nga sports nga maka-compete sa with regards sa popularity kag sa pinakadako sa NBA bumbupon. So hindi lang England no, dira sa Europe but mostly sang mga European countries ni
Sir Ramel, ito kalintra gid sa World Cup, no? Yes, base sa aton nga nakuha nga record, sa Europe pa lang, 13 ka mga countries ang nakasulod diri Bombo Pons na Grabe. ma-qualified para sa 32 countries nga magahampang. Then, dara sa Asia, nga nasakop ang Pilipinas na wala madala, 5 dira ang nakuha, katulad sa Japan, South Korea, Saudi Arabia. So ang mga teams nga nakasulod Bombo Pons kag subong man sa dito sa America North kag Central America kalakip na ang Caribbean, ara dira ang Canada, ara dira ang Amerika kag dugang pa nga tatlo o tatlo ka team. Gusto nagkasunod dira ang sa South America, amo na dira ang Brazil, Argentina, Ecuador, kaga sa Oceania isa gid na nakasunod amo ang matawag naton nga Australia. So sa kabilugan Bombo Pons 32 ini ka mga teams nga magakompete para sa sini nga World Cup Bombo Pons nga nabahin-bahin no sa tag-apat sa ginatawag nga bracket sa grouping. Sa group A hasta sa group H sa amo ina Bombo Pons. So ang masubo lang diri Bombo Pons kay ang England kag ang the same nga country nga yara sa sulod sang UK, United Kingdom nga ang Wales, isa ini sila ka group. So daw matawag naton nga tama ka gamay ang chance sang isa nga ma-qualified sa next round Bombo Pons. Okay. Sige, no, from 32 ti makwanta ni ang round 1 ini round of 16 na, no, bilin for 1 month, no. So anyway, ang kontra is ang Iran, no. Kung nataon nato ng Iran sa basketball, grabe man ang Iran. What about sa kwan no? Ano ayhan paglantaw sa team sang England? Sila makasumpong karon alas 12 oras diri sa Pilipinas, sa Ramel, ang Iran? Yes, ang Iran ginpahayag na may mga injury Bombo Pons pa isa ini sila ka maayo nga players nga nagahampang diri sa Europe sa bayan sang Bayern sa may Germany nga may injury ini siya ini si Sardar Azmoun. Si Sardar Azmoun nga kung sa diin may calf injury ini siya nga may posibilidad man nga makahampang pero sa subong daw hindi siya fit sa base sa litis nga pahayag Bombo Pons, no. So amo ina ang isa sa mga setback sa Iran, ang isa nila ka maayo nga players na may injury. Sa bahay naman sa England, duha ang sa padala nila nga lineup subong 26 ka mga players, duha ang may injury nga hindi makastart sa subong nga hampang nga amo ini si Kyle Walker nga may slight knee issue. Kag ang ikaduha amo ining si James Madison nga nagahampang sa Leicester City diri man sa UK nga liga. So ang pahayag diri sang amon sini nga manager nga si Gareth Southgate nga ang iya sini nga formation sa sining hampang nga ginatawag nga set to play 4-3-3. So ang iya sini nga format nga iga pahampang sa iya sini nga mga players nga ginpahayag diri nga ang energy kuno kag ang athleticism sang iya sini nga mga players amo ini ang absolute nga matawag naton nga maka-break sa Iranian defense. So isa ina sa mga iya ginalantaw nga opsyon nga amo ina iya gamiton Bombo Pons. Okay, so balantayan ta ini, no. Anyway, pati man ta, no, sa sining abilidad, no, sang team England, no, Sir Ramel, no. So what about the preparation dira, no? Although sa Qatar ang venue naton, I know gating England, no, bisan pa paano tribute sa ilang mga players or sa kind of inspiration, no, para nga dugang dugang motibar sa ila para madaog ang hampang karon, Sir Ramel. Yes, kung sa mga team bala Bombo Pons kung may ara ikaw sa World
class nga caliber. Sa England may 4 bumbuponsa na nakasalod sa top 50 nga bilog nga kalibutan nga makakumpit sa ilan ni Neymar, sa ilan ni Messi, sa ilan ni Ronaldo. So sa bahin sa England nga ara sa pinaka mataas nga pwesto nga rating base sa ila sini nga performance recently, ang amon sini nga mga world class players nga ara sa number 11 nga spot amo ining amon 10 captain nga si Harry Kane nga 10 captain ini siya kag subong man nagahampang sa Tottenham diri sa UK. Ang ikaduha diri sa nga 2018 nangin number 5 ini siya. Grabe gid man ini siya mag-score bubupons, pero may gipayag nga may gamay ini siya nga injury, pero hopefully maayo ang iya sining hampang. Then ay kaduha ang number 18 sa ranking sa bilog nga kalibutan amo ining si Phil Foden nga naghalin sa club sa Manchester City, 22 anyos kag midfielder. Then ay katatlo amo ining si Jude Bellingham nga nagahambang sa Borussia sa may Dortmund nga kung sa diin 19 anyos na mix ini ang amon nga actually ang amon nga team bubupons mix ini sa mga young kag subong man sa mga matawag naton nga bungan nga mga players bubupons. So amo ini silang balantayan kag ang yara sa number 35 nga sa ranking amo ini si Trent Alexander-Arnold nga nagahampang sa Liverpool 24 anyos. So mix ini sa mga young kag old nga mga players bubo experience matawag ato nga experience nga mga players nga balantayan man dira si Raheem Sterling sa man ka scorer namon maayo man gampang kag ining si Marcus Rashford bumbopon. So ina ang lineup nga ginapatihan nga magapakita sa ila sini nga maayo nga abilidad sa sini nga hinampang bubupon. Okay. Nakitaan ko bala sa list bala no sang 26-man team no sang England. Ang pinaka may edad diri sa Rameldo 32 years old no. 32 years old the most. Ang pinaka hoben damara ko 20 may 19 anyos gali no si Jude Bellingham sa Ramel. Yes, amo idang siya pinaka number sa bilog nga kalibutan subong bubupon si Jude. Isa ina sa top 20 bubupon sa ranking no or balantaw naton diri sa bahin ni Jude. Ara ini siya nabilong ini siya sa mataas na pwesto sa mga matawag naton nga mga world class nga mga players kung sa NBA bala makatupong sa kay LeBron kag kay Kevin Durant nga amo na nga mga kalidad ang ila sini nga ginaangkon bubupon. Kag isa pa diri nga ginapahayag niya ining si Declan Rice nga recent sa iya sini nga club diri sa Europe konsiderar ini siya nga most outstanding kag dynamic midfield. So lang taon tara bubupon kay ti makita ta nga ang hampang sa nga football kung ipaanggid mo sa basketball ang isa lang ka score magalain na ang hampang bubopons no kay ti amo ina ang football mo daw limited lang ang ilang scoring kay lain sa basketball nga nagalabot sa isa ka gatos nga puntos so depende sa dalagan karon sa ila sini nga hampang kung maayo gid man ang strategy ni Gareth ako ni Southgate ang amon sining manager batok sa Iran bubupon. Okay, so manang bantayan nato na. Anyway, tutukan ta na karon I know nga nag-expect man ang tanan dira no sa England nga magapang babaw man ini against sa Iran nga nampang. Sige, Sir Ramel, lastly sir ang imong nga mapagpanamyaw no sa imong nga mga kapartidusan diri sa aton sa bahin sang West Visayas. Yes, lato-laton nga makasunod sila sa sining nga hampang kagalabi na gidra sa Bomboradyo bakulod sa pag-cover naton, pag-cover ninyo sa sining World Cup 2022. So inaaton nga madulong report direkta diri sa England, United Kingdom ini si Bombo correspondent Ramil Isugon
para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo International Correspondent sa United Kingdom, Ramili Sugon. No, kay ang England kag ang pungsod Iran mag-encuentra na karon niya makabanan, no, alas 12 oras diri sa Pilipinas sa Group B. After nga bukas ni yesterday, no, November 20, 2022 ang World Cup dito sa may bahin niya sang Qatar. Sige, duga mga interviews ka resulta, bantayan niyo makabanan din sa ato sa nga palatuntunan. Kay balikan nato. San bay Bombo Dennis Rubica? Kag Bombo Cherry Grace Santila, mga reports pa dugang sa ato sa mga reporters diri sa ato sa nga palatuntunan. Bagabalik kita pagkatapos gidamang sini. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyaga na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Kabaran sa aton sa rin pagpalagan, oras sa Bomboradyo Bacolod Philippines sa right time, 40 minutos na nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Ano reaksyon ni Governor Bong Lacson sa sining pag-pull out sa San Miguel Corporation sa liquefied natural gas? Dito nito niya ibutang no, sa bayan sa Ciudad sa San Carlos. Ma-interpret rin sa bubo dito sa bikas sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Pero kabalo ka mong ining pag-pull out sa SMC, dako ining kadalagaan sa part sang mga environmentalist sa mga nagapamalabag, no? Diri sa sining LNG plant. Kaya kuan man nimo, no? Source maintenance ang kuryente naton, kaya until now, daw wala pagit kita iakwan, no? Ng power plant diri o planta sa kuryente sa probinsya sa Negros Occidental, kaya daw puro lang kita reklamo. Okay man na, pero hindi abot silingon nga hala kung ano na ipatuman daw reklamo, latang reklamo. Kung taas ka ni presyo sang kuryente, reklamo man. Kaya mo ni tani ang isa sa mabintaha mo nga may atong kulingon din planta kay tinaya makulo control ta ang presyo sang kuryente per kilowatt. Sakta, si Bombo Renis Ubica sa mga koneksyon ako balita naton sa Negros Occidental, Provincial Capital. Bombo Renis, please come in. Bobo Pons, wala pa sang opisyal nga dokumento nga nabaton karon si Governor Yonyo Bolacson sa sining pag-withdraw no, sa San Miguel Corporation sa ila sining ko tani nga plano nga magpatindog sa liquefied natural gas fired power plant dira iya sa may siyudad sa San Carlos, no? Kay iti mga wala na tumupons since nga San Miguel Corporation Global Power Holdings nga nag-anunsyar, no? Sa ila sining pagabutan dira sa sining liquefied natural gas fire powered plant. Dako ni tani man nga kuan mo nga bulig man abi, no? Sa supply sa naton nga kuryente diri sa probinsya sa Negros Occidental, kiti mga kuan siya, mga 300 megawatts bumupons, mga 18.5 billion pesos sa tani nga worth of project, kati number 1 dira maka-create sa energy, makabulig sa ekonomiya, kag maka-create man sa nga trabaho bumupons, no? So actually na kuan na gana sa bumupons, do tagaan sila ganin sa nga runo na, no, from the Sangguniang Panlalawigan. Pero lately may mga pagprotesta from the environmentalist group, no, pagkawinted mismo isa sa mga mabaskog da nga nagapag-sila pagsporta ang Diocese of San Carlos, no? Bumupons nga nagapamatok sila kasi siya na liquefied natural gas kuno sila ang source of power pag-create abisang power, pag-tugas ng kuryente, sa gyapon ini makabig hindi environment friendly bumupons sa mga agreemento abi sa mga environmentalist group. So lately lang, daw 2 weeks ago, nagpagawa naman sa statement ining SMC Global Power Holdings nga ila na iga-withdraw ang ila sining plano. Ng paggatukod dira sa summit nga planta Bombo Pons. Puti sunod kay Gobernador Lacson nga wala man siya nagapati nga ining pag-withdraw sa nasabit nga kompanya is bangod sa mabaskog nga pagpamatok gikan sa mga environmentalist group actually Bombo saka patigayon na sila sa public scoping kung yung tawag na public consultation sa mga pumuliw sa barangay Punaw kag barangay Palampas na kaya nga area ang butangan supposed to be sining power plant
bumupons dito guys sa scoping na do wala man to gidsing mabaskog nga mga pagpamatok sa pamuluyo kasi natin nakita mo pamuluyo ito number 1 diri mong post matag is bulig sa ekonomiya no ang pag-create no sa trabaho abi bumupons. So panidugan niya ni Governor Lacson nga ining pag-withdraw sa sabi kompanya, it's a business decision, no? Nga daw lamang guro na labot ding pagpamatok no sa mga environmentalist group bumupons kay sa mga tanaw sakto ng balwagi na ngati kuro kun madayon ini kay makatindog man na dire kasi kung magbulo barato yang supply sa aton kuryente ang presyo sa kuryente naton no kay sa Negros Rental wagi tato dia sang source of power ang palimpinon geothermal power plant aton dito niya sakop sang Oriental no sa may Banwa sang dasumla sa Dumaguete dira nga Banwa no Valencia ara daya ang palimpinon geothermal plant sa akop niya sing Oriental diri sa Negros di kita antubong damo tali sing mga solar no power plant especially sa San Carlos ara manda going to Cadiz Manapla no may mga malagpag kita ng mga solar power plant na ngati makabulig-bulig man ini no bumupons pati mo na basi pa malang no kay ti sing kay gobernador way pa man sa provincial government way pa man sa may batang official documents from this company nga nag-declare na ngati lubos ng gidila no bayaan o kon i-abandon ining plano na pagtukod sa liquefied natural gas fired power plant sa may sudad sa San Carlos. Pamatianta ang porsyon sa pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. We have not officially received any notice from the proponents, except for what was said on media. No? Personally, I think it's always a business decision. No? Just like when the company decided not to push through with coal for certain reasons. Right now, per information that's coming out, they've also put on hold the plan to put up an LNG in San Carlos City. We have not officially received. Although I think it is upon them, no, to make this official, no, because we're just banking it on the information that was given by some sectors. I always think it's a business decision. Bang po sa matang payag ni Governor Lacson balanta nga ining kompanya mo minisad to ang plano mo tayo magtukod sa coal-fired power plant dira sa San Carlos huwag mong tumadayon. Yes? Ang LNG mayroon na ni sa province? Do may ara na sila bumupons dito sa San Carlos siya all set na niya, di ba? Oo, San Carlos sa city way na to ya problema. Kay na itso na to sige may mga public scoping na ganyan ato yang na kwan nga na himo na tigayon public consultation sa barangay Punaw kag mga pulis sa barangay Punaw kag barangay Palampas kada okay na gito galing giti at least ko maneblado nag baskog ang mga pagprotesta from the environmentalist group nga mo guro ti sunod sa gobernador wala ay maginatanaw nga maning mga pagprotesta ang rason it is a business decision bumupons. So despite nga ti natural gas ang gatong sini sa pag-create sang power o energy o kuryente ti sunod sa environmentalist group still hindi na environment friendly bumupons ti kung wala tumadayon ang coal-fired power plants ng ligad ng administrasyon kay ti meron kita provincial ordinance nga no kita sa coal-fired power plant matogin wala man mapustro this time mo naman pati may mga pagprotesta so muna na ngayon decision no sining SMC Global Power Holdings nga i-withdraw na lang ang ila sining plano sa pagtukod sang natural o liquefied natural gas fired power plant any moment from now or before the year ends no may another naman na sila nga ibutangi base or may katanay ng wall energy na nang
bukan ng solar Mula na, pero may problema. Na po do may ara may solar da sa Carlos, no? Do lapad-lapad do na da ka mga solar company. Ang yara sa San Carlos subong nga ati dogay daw chimpo pa ni former the late President Noynoy Aquino na nag-exister na drea ang solar power plant sa may city of San Carlos, Bomopons. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos na ang nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Sige no? So, dito ko nanogid ang reason behind. Grabe no, SMC no, hindi pa kontento sa ginabaligya yung mga liquors no, kuan pagi kapital pagid sa kuan sa mga planta. Perte na gid ang manggad ni Ramon Ang no. May executive kuan sinigid no, chief executive si Ramon S. Ang sang SMC. So sa planta man damo man no, subong magbakal ka sang kwan sang isa ka botelya nga kwan ang ilimnon daw klimbaw da isa la ka bilog mang isda ang bilin. Pero mo na lang bakal sudan para nga may sudan ka. Te kung makainom kay kamla nang makatilaw kung magmaoy ka mangulamid ka pa sang ibanda. Ayo. Sige, no? So, this time sa katuataman, no? Last portion sa aton na pagpalaga report ni Bobo Cherry Santillan. Okay, kung na reaksyon ng PIBACDA with regard sa sing extend no? Sang siningin patuman niya makabran nga 2 weeks nga moratorium, no? Sabay sa mga traditional jeepneys naton. But singon, tuloy-tuloy Japon, ilang biyahe. May pagsinapol pagbuwas nga adlaw personal niya face to face no sa verbal ato last week no with Mayor Alfredo Benitez kay LTFRB kag buwas ti amo gid desisyonan gid ang ining kapalaran no kay siling ko ani mas mayo pagid gani ko sundo na lang to unang kasugtan nga until March 2023 na lang no traditional jeepney kay do na kapaminsan na to sila sa Malawig. Check ta si Bobo Cherry sa patrol. Bobo Che, sa report please come in. Yes, Bombo Pons, gin kalipay, kagin pasalamat gid sang PIBACDA nga federasyon o kon ang Federation of Bacolod Drivers Association nga maghatagan sila sang extension kag oportunidad nga makabiyahe sa gihapon nga wala sing dakpanay nga o kon wala sila ginadakop sang LTO kag LTFRB. So dako gid nga pasalapatan sang Secretary General nga si Elizabeth Catalbas ang PIBACDA kaya mahatagan sila sang oportunidad kag syempre makatipon-tipon pagid sila kag maka-provide pa sa gihapon sa ila mga pamilya sang pangadlaw-adlaw nga galastuhon, especially nga malaabuton ang Pasko Bomopons te maka-provide sila sa gihapon especially sa mga driver kag operators nga mga o kon ang mga gagmay lang ba lang ang mga operators Bomopons nga may yara lang sa mga eksaka unit o kon sila ang operator driver mismo te dako gid ini nga bulig para sa ila kaya syempre mahatagan sila Japon extension kag magasigi sila Japon biyahe sa dalanon sa syudad sang Bacolod miski expire na ang ilang prangkisa o kuno kulang ang ilang dokumento nga o kuno papeles Bomopons samtang nagabiyahe ni sila te syempre kaluoy mandaan sa mga drivers and operators naton especially bilang nga mayara na sa mga estudyante kag may ginasagod pagid nga pamilya nga ginaasahan lang gid ang pangadlaw-adlaw nila nga mga gaka-income te syempre dako gid ni nga pasalamatan sang mga driver operators naton diri sa syudad sang Bacolod Bombopons. Te suno pa kay Catalbas nga may yara kuno sa diri sa syudad sang Bacolod o kon sa City Hall o kon sa New Government Center mismo nga